You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakligid sa takda ng alas 5 sa hapon. Welcome mga binaswag palagad siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Unang edisyon siya platuntunan sining bulan sang Nobyembre. Petsa 1 kita karon siya konsing bulan tuig 2021. Kamusta na mayong hapon sa ating mga soke, sa ating mga tagpanunti, sa ating sini mga kabombo sa 61 kumakabarangayan sunod sa Bacolod, mga kabombo natin sa Ubanwa kasunod sa kabuusan sa Negros Occidental. Sa hapon na kaupo nyo tag sa diri kahapon na Bombo Dennis Rudica. No mga balita ang aton patamod sining adlaw, ang iba natin mga kotorante nagakuan pa, iba hingagaw pa luto sa ilan na inughalad sa mga minatay. Sorry mga balita ang aton pagdamod sining hapon, barangay tanod nga suspect sa pagtiro patay sa isa ka persona sa syudad si Mamaylan, nagsungka na sa mga otoridad. Samtang isa ka lalaki ginkastigo ay ginresbakan ang isa sa mga nagkastigo siya ginbuno gamit ang gunting dito iya sa may syudad sa Victorias. Samtang Bureau of Fire Protection driwa may harap panugyan karon sininti kilala gamalikawan ang sunog insidente sa sunog sa aton sining Puloy-an. Sa mga balita nasyonal, ginpay karon sa Octa Research Group nga ang tanan nga mga local government units dito iya sa National Capital Region ang ginakabig na sa low risk for COVID-19. Samtang Presidente Duterte nagparawagan sa pamunong Pilipino nga pangamuyuan ang mga nagkalamatay sa COVID-19 at ang mga nagsekrepisyo para sa pag-away nato sining pandemya. Kag sa balita gikan sa luwas ang mga lideres sa bilog nga kalibutan karon ara karon sa pressure para mapaiway ang pagluntad sa ginatawag climate catastrophe sa nagsugod na corona nga COP26 climate meeting dito iya sa United Kingdom. Na mga balita ang aton may balita ang aton kaputamod sa nga pagpalagad siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Tusan ko ang report unang report ni Bombo Carla May Defensor dahil kita na may kabenan sa aton siniya nga iti subong adlaw nagpanagtag na kita sa aton sining papremyo sa 1 to Panalo Part 20 promo prote arewa sa mga kabombo namon kag mga Star Nation ng Bombo Radio Philippines wala ginagbuya sa tunga sa pandemya kag may isaw gaginunsar ang tatlo ka mga nationwide promo sining tuig 2021 sa nabalanyo sa first quarter sining tuig ginunsar nato ng buhay na Mano Salvo year 16 nagpanagtag kita sa kapin 8.5 million pesos nga total prizes kalakip na diri ang aton grand prize winner ikastitetrash naton nga Bombo
millionaire. Kaya tunga-tunga sini nga tuig, sa piyak sa pandemya, ginlunsar man nato sa gapon ang ilan suwerte sa palengke promo nga nagbuya na magkita sa kapin 6 milyones pesos nga balorya sang pagpamadya na kada semana naghatag kita sang kasiyahan cash prizes ato sini nga mga winners, mga lucky interest in the winners naton of course sa mga nag-entra sa aton mga soking tindahan la sa aton sining online activation. Nagsubong naman last quarter, sugod subong adlaw sa nato Nobyembre 1, nagsugod naman kita panagtag adlaw-adlaw kasiyahan, adlaw-adlaw balde-balding per premyo na may kasiyahan pa sa aton siniyang 1 to Panalo Part 20 promo tari naman dia. Nakataya naman din kapin 6 million pesos nga pamadya nationwide sa siling nato nga promo siling nato last quarter sa aton 1 to Panalo Part 20 promo 6 million pesos ang aton nga pamadya. So sa kabuusan sang siling ito 2021 kalakip na subong ato last quarter nga promo 1 to Panalo Part 20 promo kapin 20.5 million pesos nga kabuusan sang pamadya nationwide ang iya panagtag sang Bombo Radio Philippines mga kaibinan. Ti sigurado ta ini nga aton pagpanagtag sa mga papremyo naton, managdalaog naton ti dako man niya nga bulig sa ila adlaw kilano kag of course sa aton manikonomiya malapuwasan naton ang sekeron padayon naton nga pag-antos sining pandemya sang COVID-19. Ote di kita sa 1 to Panalo Part 20 promo sinaton subong adlaw nagsugod na kita panagtag ba Pasko adlaw-adlaw bulan pa lang sa Nobyembre mamaskwa na kita sa aton sining malaki entries and theirs of course para pagid sa malipayon nga masunod nga milyonaryo ikas 34 milyonaryo sa Bombo Radio Philippines sa maabot siya nga Disyembre 25 sa aton grand draw sa 1 to Panalo Part 20 promo. Sino naman ay na mangindikas 34 milyonaryo ang malipayon nga tawo sa Bugos nilang Bugos Pilipinas konti malipayon sa Bugos sa kalibutan hamak mo sa adlaw sa Pasko ay may maglasyan kay sa milyon ka peso sa aton sinigrando bilang grand prize sa aton sininga 1 to Panalo Part 20 promo mo na sa atong grand draw. Pero sa aton yung adlaw-adlaw nga pa-premyo sugod subong adlaw sa lingkod nagsugod na kita lawag sa aton daily winners dahil sa 1 to Panalo Part 20 promo sa rin tagsa naton ka mga winner tikay na gani ang first winner naton nag-claim na bigla yon sang iya sining premyo tagsa kadlaw may tatlo kita ka mga winner ka Lunes to Biyernes kag tagsa ka mga winner magabaton sang padya balor 1,150 pesos na 500 pesos cash kag 650 pesos nga worth sang grocery goods so kon pinutos nga regalo tama mo may kuan ka na may cash ka na 500 pesos may kwarta ka pa iyang may regalo ka pa may groceries ka pa iyang pagabatonon dako inabulig sa inyo sini adlaw-adlaw nga panginlanon te paano kung makangkon sining grasya sining regalo sining timprado pa nga pawaskuhan naton sa bulan pa lang sa Nobyembre diri sa 1 to Panalo Part 20 promo. Of course mag-entry magpadala sa inyo sining mga entries gamit ang madamo kita dito sa mga proof of purchase nga pwede nyo gamiton para lang pila sa ato sining mga proof of purchase nga pwede nyo masulod sobre para sa inyo pagpadala sa entry. Of course, ang produkto sang Silver Swan. Para-recommend Silver Swan, sukang puti, sarap asim, kaya Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Ari lang ang iminimon, isa lang KMT, stand-up pouch or pepper or label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sa Silver Swan wow sarap 8 or 4 grams pwede na nga mangin proof of purchase of course ati sa Silver Swan manamit ay inyo siniluto bali pa subong yang kalagkala gusto mong gabi namit ining panyapon sa mga uton naton tagsa kapulay gamit ang Silver Swan product of course ari man diri ang Orocan sa Orocan maayos ang buhay mo isa lang ka sticker o kung coupon yung matatak Bombo Radio Promo
pwede na nga mangin proof of purchase. Tagsa nyo pabakal sa anong produkto sa Orocan, may sticker nga retapik or may coupon, no? May apod nga coupon nga may tatak ka Bombo Radio promo sa mga gamiton nyo, either sticker sa Orocan, sa bilog, o sa man ka coupon, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, sari man dali ang Rexona. Use Rexona after bath para hataw sa galaw. Nang gamiton nyo sa Rexona, of course, ang isa ka-MT Association Rexona Geo Lotion, sabi sa naman nga lang, bisan anong variant, or isa ka-MT regular sa Rexona Continue Roll-On, sabi sa anong variant, pwede na nga mangin proof of purchase. Yun ang mga proof of purchase, simple lang inyo sinaimuon para mangin legal ang interest na, isulod sa sobre, selyuhan mo yung sobre, sagot at sobre, ibutan nyo si kumplito ngalan, kumplito ng address, ay inyong week number, sang promo ng inyo pasakupan, ang proof of purchase, of course, di pagkalimtan, ang inyo sini nga perma. No? Sa right side sa sobre, ibutaton sini promo title, 1 to Panalo Part 20 promo, care of Bombo Radio Bacolod, ihulog sa mga drop boxes, malapit sa inyo sini nga mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, diri sa palibot sa sulod sa Bacolod, or masimo diri sa atong studio. Bukas kita diri anytime the day, 24 hours, pwede nyo mahulog, mapit, malabay, ay nyo sining enter drop boxes nato na Rendeos, dalom sa aton siniya nga grahing area. No? So, hapos na lang sa paghulog sa inyo sini nga entries. Of course, sa aton sinigrandos nato at stake diri, ang 1 million pesos nga cash prize, ang nga muna siyang ikastintay 4, nga mangin milyonaryo sa Bombo Radio Philippines sa atong grando sa December 25 ko po sa Raymond diri magluwas sa atong 1 million cash prize, grand prize, may apat pagkikita katag 50,000 pesos nga igapanagtag, isa tag sa Creon, isa sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Of course, ang aton diri ginabantayan gid pagid ang aton sini guaranteed price per area na tag sa lugar may stasyon sa Bombo Radio kag sa FM, may tatlo pagid gibadaog sang additional nga cash prizes. No? Third prize 5,000 pesos, second prize 10,000 pesos, kag first prize 15,000 pesos. So halin sa daily draw naton, halin sa daily winners naton, tub-tub sa aton sinigrando sa December 25, dalag ko nga mga cash prizes. Ang inyo mabaton, dalag ko nga mga cash prizes kag grocery items aton yung panagtag para sa inyo mga kaibigan. No? So magpadala na, magulog na sa inyo mga entry para mangin mangin malipayon sa sining bulan para sa Nobyembre hasta mabot sa adlaw sang Pasko sa Disyembre 25. Sa aton siniya nga grand draw. Kasi ipablad dodlok magdaog ka di konti dodlok libreng imo ya glass tuon sulod balay. May 500 pesos ka, may grocery ka pa, bauti ka yaakay sang pangabuhi mo kung adlaw winner ka sa 1 to Panalo Part 20 promo. Ti magpadala, maghulog si mente para mangin winner. Magkangkon sining grasya sa atong 1 to Panalo Part 20 promo mga kaibigan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na kalikas na alas 5 sa hapon. This time ko ata report ni Bombo Carla may defensor. May panugyan atong Bureau of Fire Protection. Balata mas monte All Saints Day subong protect sa bar nato niya kalag-kalag gidman. May mga halag kita sa lamisa, may mga rosaryo kita. Bawo ni kita pagkalimtan ng kandila kay kadelikado, base mo nito naan sa sunog bala. So may panugyan atong Bureau of Fire Protection diri sa may syudad sa Bacolod sa report ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, may hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, no? So ang Bureau of Fire Protection sa syudad sa Bacolod nagapahanumdum sa pumuluyo Bombo Dennis sa subong pagselebrar sang ating kalalag Bombo Dennis susunod sa Chief Inspector Rodel Legazpi. Ang mga kandila gid mo ini ang ila sini nga ginapa una gid Bombo Dennis nga pagpahanumdom no nga kung ibutang gani sa isa ka lugar o kung ibutang ini nila sa mga santos Bombo Dennis pihuon gid nila nga dapat hindi ini makadisgrasya, dapat ibutang ini nila sa mga lugar nga hindi malabot ang mga bagay nga madasig masunog parehas ni sa mga plastic, karton o kun kortina
Bombo Dennis kag kun mayara sa nga mga altar siguraduhon nga hindi malabot sa mga kabataan na Bombo Dennis kapinta ko ang kabataan wala may kapinta kung may bata wala Bombo Dennis yung mga gagmay pini mahilig ini sila yung magkuti-kuti bla Bombo Dennis especially sa kalayo kaya diba ka-attract ini sila so mo nang pihuon dun nga hindi malabot sa mga kabataan para at least no malikawan ang disgrasya kagang ginagamit nga mga puspro kaga lighter Bombo Dennis siguraduhon man sang mga ginikanan nga ginabutang ini nila sa lugar nga hindi man malabot sang mga kabataan kiti previously no sa mga naglunta diri nga sunog sa syudad sa Bacolod diri nga bata ang rason kung nasunog Bombo Dennis parehas dira sa may area sang unhan lang sang isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis ang barangay 12 na Bombo Dennis sa mo na to no ang isa sa mga rason dira ang mga kabataan naghampang sang kalayo so mo ginapahanog yan nga dapat ang kandila ibutang sa lugar nga hindi malabot ang mga karton o kung plastiko kung ang mga madasig na mga bagay o kung madasig masunog na mga bagay Bombo Dennis kag ipalayo sa mga kabataan kag Bombo Dennis may ara man nga ginhatag na contact contact number hotline ini sa nga BFP Bombo Dennis wala naman tuod ginapangayo bala pero at least preparado ang tanan na Bombo Dennis sa subong nga nag-celebrar kita sang pigkalala kiti hindi subong makapadulong sa Cementeryo. Oo, Bombo Dennis. So, yung iba niya, bisan na kapadulong na yan sa sementeryo, na use na nila yung mag-sindik sa ila sini nga mga himata, no? Sa ila sini nga balay, bisan nakakagdo na ini sila, nagasindi ini sila sa gihapon sa ila sini nga panimalay, Bombo Dennis. So, mula na ang panganog yan sa BFP, Bacolod City, nga piyoon gid ang mga pagbutang, no? Butangin sa lugar ang kandila Bombo Dennis sa ano padara ang ginagamit nila para sa ila sini nga paghalad sa ila sini nga mga himata Bombo Dennis. So ari ang contact hotline sa BFP 434-5022 434-5022 kag 434-5023 434-5023 Bombo Dennis sa ini sa may mga telepono kag kung wala bisang telepono yari ang numero Bombo Dennis 0921-341-7002 0921-341-7002 so amo ini ang posible nila nga makontak Bombo Dennis sa BFP syudad sang Bacolod. So Bombo Dennis sa dugang Talia at pamatian Chief Inspector Rodel Ligaspi. Sa gihapon, no, ang aton Bureau of Fire Protection, particularly ang Bacolod City Fire Station, no, nagapanugyan gid or nagapahanumdom nga sa aton pag celebrar sang undas, no, kita maghalong gid, no, kay tungod may ara man kita sang mga tradisyon, no, ang nagasindi kita sang kandila sa aton nga tagsa-tagsa ka panimalay. Pero sa gihapon, amon gusto nga ipanugyan, kag ipahanumdom, ining mga kandila nga ginagamit naton, kabay nga ibutang naton ini sa mga bulutangan sa diin nga hindi madisgrasya, no? So aton gid ginapanumdom nga dapat ang kandila hindi siya nabutang sa mga bagay nga madali masunog, no? Katulad sa mga karton, plastic, subong man sa mga combustible materials, no, sa katulad sa mga kortina, no, or mga tela, no, nga ara sa tupad nga pwede malabot sang siga sang kandila, no. Kag isa man ka bagay nga gusto man namon nga ipanumdom nga kung may ara kita sa mga altar sa balay nga ginasidyan silang mga kandila or anywhere man sa sulod ng panimalay, no, sigurado naton nga hindi ini malabot sa mga kabataan, no, or sa mga bata naton nga sa masami ang mga bata kabalo naman kita kung isa ginahampangan nila ini. So pwede man ini pagatungnaan sang disgrasya kung hindi naton ma-monitor, no. So ara na sa aton mga adult sa sulod ng balay, labi na kita mga ginikanan nga aton kita tamdon ini, no. Kag siguraduhon nga ang mga lighter kag posporo hindi man makita or
hindi man mahampangan sa aton mga kabataan. Ay for sure amo man ni ang mga common no nga nagakatabo sa mga nagliligad nga na experience naton nga may mga kabataan kag hindi accidentally nahampangan ang posporo or lighter kag nagdulot ini sang sunog sa sulod sang balay no. So hindi naton gusto ini makabo. That's why nga ginapahanumdom ginaton ini nga mga bagay sa aton nga mga ginikanan sa sulod sang balay. Kasubong man, amon man ginapanumdom, kag amon ginapaalinton, nga kung may magluntad nga sunog, may ara kita sang hotline number ni Bureau of Fire, Bacolod City, nga sa gilayon matawgan nato, no? Kaya ang katapos ang aton mga bombero, makahimo sang ginatawag na quick response, kung may ara sang nag-notify sa aton nga nearest fire station. So, ang hotline number ni Bacolod City is 434-5022 kag 434-5023. Sa mga wala naman sang telepono sa ilang nga balay, pwede man kita magamit sining cellphone number nga amon man ginahatag agud pwede gamiton sa pagtawag kay Bureau of Fire Bacolod no. So 0921-341-7002. Liwaton ko, 0921-341-7002. So, Bubukarla. Yes, Bombo Dennis, siya mo to, no, ang napayagikan kay Chief Inspector Rodel Edgaspi regarding o kung napagpahanumdum sa mga pumuluyo kung para sa insakto, Bombo Dennis, no, nga hindi ini sila madisgrasya kag wala sang sunog nga magluntad, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, sa ng report, igigan sa patrol, ini si Bumbo Carnamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Hindi status all number 1 sa Bacolod. Bumbo. Salamat mo, Carla. May defense also mapanugyan sa ato sa Bureau of Fire Protection. Of course, hindi gid tapos pangadi o tapos nanod dahil kuton patyon gid ang kandila. No? Di pagbayay nga gasiga, basi bro matulog ka mo, gasiga pangadi sa altar da, kung wala misa, hindi gid, no? Kag kung nagpasiga ka mo sa kandila, bantayan, no? Kay basi bro matumba, malakit-katang matumba, baka delikado. Kago tapos kami sa naton patyon gid ang kandila. Kaya damo sa mga instansya, nga nakarabo ka nga sila, nga ti nagkatugas ang pagkadula sa propiedad, kag of course masubo, may mga kabuhi nga nagkaladula mga kabanan. Standby na kamo News Center, dito kayo masunod na kulabas kang mga nagapauna ng mga balita nasyonal. Bugos sa pungsod, is natin sa kapon pasirado. Ang aton nga masementeryo titagsan na naton kabalaya naga-celebrar ka kuan kita nagadumdum sa aton mga minatay kang si Presidente Duterte nagpanawagan nga nikitas pamilya pumuloy Pilipino nga pangamuyuan ta kuno ini mga utod naton nga nagkalamatay sa COVID-19. Ang Okta Research Group po nagpredict man nga maganubo nagig nga maganubo ang kaso sang COVID sa pungsod Pilipinas, no? Tulad na sa LGA National Capital Region, tanatong LGU, so ara na sa low risk status, no? On COVID-19. Sabagay, may iba pa mga lugar sa pungsod nato na nga mataas-taas pang kaso, protein trending, nagamat-amat naman karong panaog mga kabanan. News Center sa aton Bombo Network News. News Center, come in! 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM, Star FM Operator. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, unang araw ng buwan ng Nobyembre 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Iba pang mga oil companies nag-anunsyo na rin ang panibago na namang big-time price hike ng gasolina simula bukas ng umaga. Ilang mga kababayan naman nagpumilit pa rin pumasok sa mga sementeryo kahit ipinasara na ito dahil nga sa health protocols. Ilang mga lugar naman sa rehiyon naging alternatibo sa aktibidad sa Todos Los Santos. Samantala, ang Pangulong Duterte nagpaabot din ng pakikisa sa paggunita ng All Saints at All Souls Day na nawagan ng dasal para sa mga nasawing frontliners.
Operating hours naman ng mga malls sa National Capital Region gagawing extended sa Christmas season ayon yan sa MMDA. Samantala sa police report naman, 5.3 million pesos na laga ng cocaine at high-powered firearms na kumpiska doon sa operasyon ng otoridad sa Tawi-Tawi. At sa international news, ilang Japanese national shock pa rin sa Halloween attack sa train ng isang lalaki na nakasuot ng costume na mala Joker sa Batman movie. Mga Pinoy naman ligtas sa naturang insidente. Sa atin namang sports balita, ilang mga NBA superstars abay kanya-kanya ring diskarte ng costume nakipagsabayan sa ilang Hollywood stars kasabay ng annual Hollywood Party sa Amerika. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, inanunsyo na rin ng iba pang mga oil companies ang panibago na namang big-time price hike ng gasolina simula ng alas 6 bukas ng umaga sa lubong yan, Nobyembre 2 ng bagong buwan. Ito na ika-10 linggo na tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo habang nagkakaroon naman ng rollback sa diesel daw at kerosina. Sa hiwalay na advisory, magtataas ang Caltex at Shell ng Sea Oil Philippines kasama na rin yan sa kada litro daw ng gasolina 1.15 habang magkaroon naman ng rollback ng 35 sentimos lamang o kakarampot para naman sa krudo at 30 sentimos naman sa kerosina. Mag-implementa rin ang kaparehong pagbabago sa presyo ang clean fuel kasamang Petrogas. Batay sa latest data mula sa Department of Energy, mula noong Oktubre 26, ipinapakita ang year-to-date adjustment ng net increase ng 20 pesos 80 sentimos kada litro sa gasolina. 18 pesos naman 45 sentimos kada litro sa krudo at 16 pesos naman per liter sa kerosina. Samantala naman, ilang katao ang nagpumilit pa rin pumasok sa mga sementeryo kahit na nga ipinasara ito ng mga lokal na pamahalaan dahil nga sa ipinapatupad na health protocols. Kaugnay niyan, may karagdagang detalye si Bombo Dennis Hamito. Itinaboy ng mga otoridad ang ilang nagpumilit pa rin makapasok sa mga sementeryo ngayong araw kasabay ng paggunita ng undas. Ayon kay MMDA Chairman Benhar Abalos, kahit ilang ulit na nilang sinabi na bawal magtungo sa public at private cemeteries ngayong araw, sumubok pa rin ang ilan na makalusot sa mga nagbabantay. Sa Cementerio del Norte o kilala bilang Manila North Cemetery, may mga naghanap pa ng lusutan para lamang makapunta sa puntod ng kanilang kaanak o kaya naman ay kakilala. Maging sa iba pang libingan sa mga lalawigan, ganito rin Bombo Elmar, Bombo Ever ang nangyari. Kaya naman sa Camarines Norte, Quezon, Batangas at Laguna, may mga itinalaga silang roving team sa loob ng pampublikong mga himlayan. Sa pagtatanong naman ng mga humuli doon sa mga nagsasampaw, sumasampa sa bakod, kanya-kanya ng palusot at katwiran ng mga ito, Bombo Elmar, may mga nagdadahilang hindi nila alam na bawal dumalaw ngayong panahon ng undas. Ang iba naman ay nakikiusap dahil galing pa raw sila sa biyahe mula sa Metro Manila. Habang ang kakatuwang rason ng ilan, gusto raw nilang subukan yung paghahanap ng anting-anting sa paniniwalang makakakuha sila ng ganito doon sa mga libingan. Gayunman, walang pinagbigyan sa naturang mga personalidad at pinauwi na lamang ang mga ito. Muling magbubukas ang sementeryo para sa mga dadalaw sa darating na 3 ng Nobyembre taong kasalukuyan. Bombo Dennis, Yes, Bombo tama Elmar. yan. Kanina may nadaanan din tayo. No? Ang ilang diskarte ng ilang mga sementeryo, yung patrol car nila ng pulis ay nasa loob ng gate ng mga sementeryo, Bombo Dennis. Ito yung siguro para talaga matiyak na yung nagpipimilit na sabi mo na may mga pamahiin din yung iba, Bombo Dennis. Pero 2 taon na tayong ganito, Bombo Dennis, na hindi pinapatupad itong piyesta ng patay o kaya naman na Todos Los Santos sa Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar. Ang problema naman kasi, sabi nila, hindi naman magsisiksikan kasi kukunti naman daw sila. Kaya lang ang problema, pagka pinayagan mo yung ilan, susunod naman yung iba. E di mamaya-maya, siksikan pa rin na, Bombo Elmar. Yan yung iniiwasan ng mga otoridad natin. At maliban dito, ay yung mga alternatibong lugar na pinupuntahan ay hindi na rin muna bukas. Katulad dyan sa Dolomite Beach sa lungsod ng Maynila, hindi muna sila tumanggap ng mga bumibisita dyan
dahil kinatatakutan nga na posibleng maging super spreader event na naman yan, Bombo Elmar. So kahit isa, hindi nila pinalusot kahit anong pakiusap para maiwasan na ito'y magsunod-sunod na naman at magkaroon ng problema doon sa pagkontrol doon sa mga taong dumarating. Kakatuwa nga yung mga rason, Bombo Elmar, pero kahit ano pa man yan, ang bawal ay bawal at hindi na muna sila pupwede hanggang at rest ng Nobyembre, doon. Saka na muna bubuksan muli ang mga sementeryo para sa mga dadalaw. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kasabay ng All Saints at All Souls Day ang Pangulong Duterte na nawagan din ng dasal para sa mga nasawing frontliners sa gitna na rin ng patuloy na pakikihamok ng bansa at ng buong mundo sa krisis naman sa pandemya. May detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, nagpahayag ng pakiisa si Pangulong Rodrigo Duterte sa lahat ng mga Pilipino Katoliko sa Pilipinas at maging sa buong mundo sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day. Sinabi sa kanyang statement ni Pangulong Duterte na itong centuries old na ang tradisyon na pagbibigay galang at pagdarasala para sa mga naunang ating mga mahal sa buhay ay isang pagpapatunay ng ating matibay na pundasyon ng panampalataya at pagkakakilanlan bilang tao o sambayanan. Sinabi pa ng Pangulong Duterte na kasabay ng ating pagsunod sa mga ehemplo ng mga santo at ipagdarasal yung ating mga mahal sa buhay na namatay na o nauna na sa atin ay kailangan natin ipagdasal ang bawat isa, lalo na sa panahon ng COVID-19 pandemic. Kasabay nito ay nanawagan ng Pangulong Duterte ng pagdarasal para sa mga nasawi sa COVID-19 at lalo na yung mga nagsakripisyo ng buhay para lamang matiyak ang ating kaligtasan. Ang tinutukoy niya yung mga healthcare workers, mga frontliners sa paglaban sa COVID-19. At kasabay nito ay inaig din ni Pangulong Duterte na ang mga araw na ito, All Saints Day at All Souls Day, ay dapat magsilbing panahon para tayo magnilay-nilay at magpasalamat sa biyaya ng buhay. So sa ngayon, dahil nga holiday at walang aktibidad si Pangulong Duterte, maging mamayang gabi na dapat ay meron siyang Talk the People, Bombo Elmar, ay walang abangan, aasahan na pagharap ni Pangulong Duterte sa publiko, yun din yung mga membro ng gabinete. Bombo Raymond, sa mga nakalipas na to, napansin din natin ang Pangulong Duterte, parang umaayon din siya dito sa tradisyon na pagbisita ng Todos los Santos. Pero ngayong araw na to, ito nakalipas na araw, may schedule na ba ang Pangulo kung kailan siya bumisita doon sa kanyang mga butihing magulang ng Bombo Raymond sa Davao City? Well, sa ngayon ay hindi pa nakakadalaw ang Pangulong Duterte sa libingan ng kanyang mga magulang sa Davao City, Bombo Elmar. Pero nagpadala na rin siya ng mga bulaklak sa puntod ng kanyang mga magulang at maging sa lahat ng mga nasawi o namatay na mga naging presidente ng Pilipinas. At isinagawa ito ni Pangulong Duterte noong araw ng Biyernes. Pero abangan natin baka after ng Todos los Santos at sa Miyerkules siguro o this week, Bombo Elmar, ay baka samantalahin ni Pangulong Duterte ang pagpunta rin sa libingan ng kanyang mga magulang, Bombo Elmar. Kung wala ang Talk to the People mamayang gabi ng Pangulong Duterte, may schedule na ba siya this coming days? Kung kanya to anong araw na gagawin niya, Bombo Raymond? Well, ang sinabi ni Secretary Harry Roque, Bombo Elmar, ay bukas ng gabi. Bukas. So talagang back to normal, back to regular activities si Pangulong Duterte bukas din, Bombo Elmar. Sige. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazi nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mas mababa ngayong araw ang bilang ng mga naitalang bagong kinapitan ng coronavirus kumpara kahapon. Ito ay makalipas nga ang kumpirmahin ng Department of Health ang panibagong 3,117 na karagdagang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Dahil parito ang mga COVID cases na mula noong nakalipas na taon ay pumapalo na sa 2.7 milyon mahigit. Meron namang mga naitalang maraming gumaling na nasa 5,124.
Ang mga nakarecover mula noong nakalipas na taon ay umakyat pa sa 2,703,914. Sa ngayon, ang mga aktibong kaso pa o kasalukuyang nagpapagaling sa Pilipinas dahil si COVID-19 ay umaabot sa 43,185. Sa kabila naman nito, meron namang mga nadagdag na 104 na mga panibagong pumanaw. Ang death toll na ngayon sa Pilipinas dahil sa deadly virus ay nasa 43,276 na. Nilinaw naman ng Department of Health na mayroong 8 mga laboratorio na hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base na rin sa datos ng nakalipas na 14 na araw, ang kontribusyon ng 8 laboratorio na ito ay humigit kumulang nasa 0.8% po yan sa lahat ng samples na naitest at nasa 1.1% naman sa lahat ng positibong mga individual. Samantala naman sa ibang balita, tinatayang bababa pa raw sa 2,000 ang bilang ng COVID-19 cases kada araw sa Pilipinas sa katapusan ng buwan ng Nobyembre. Ayon dito sa Okta Research Group, ito ay kung magpapatuloy ang downward trend ng mga kaso ng COVID-19 infection sa buong bansa. Ayon dito kay Okta Fellow Dr. Guido David, umasa siya na mangyayari ito upang maging maganda na ang pagdiriwang sana ng holiday sa darating na Disyembre dito naman sa Pilipinas. Ayon pa kay Professor David, ang tinatawag na positivity rate ng bansa ay nasa 8%. Bagya itong mas mataas ng 5% sa naitalang COVID-19 positivity rate sa National Capital Region o NCR. Paliwanag naman ni Dr. David na bagamat gumaganda ang COVID-19 situation sa probinsya, bagya namang mataas ang positivity rate dila naman sa medyo kulangan niya ang testing sa ibang mga probinsya dito sa ating bansa. Samantala, suportado naman ng Independent Research Group ang panawagan na ilagay ang National Capital Region sa mas pinaluwag na Alert Level 2 upang makabawi daw ang mga negosyo na naapektuhan ng mga umiiral na restriksyon. Wala naman anyang nakikitang banta ng mas mapanganib na variant ng COVID-19 sapagkat wala naman niyang naiulat na presensya ng sinasabing Delta Plus na lineage ng Delta variant. Kaugnay nito, may marami na rin anyang mga bakunado laban sa COVID-19 sa Metro Manila kung kaya't mas mababa ang tsansa na muling magkaroon ng outbreaks surge ng COVID-19. O narito nihiyag na rin ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kailangan na ang average daily attack rate ay nasa 7.0 o mas mababa pa upang may baba naman sa Alert Level 2 ang National Capital Region. Kaugnay pa riyan, nasa downward trend na ngayon ang reproduction number o bilang ng nangahawaan ng COVID-19 sa lahat ng local government units sa National Capital Region. Ayon sa latest monitoring ng Okta Research Group, bumaba sa less than 0.9 ang kabuang COVID-19 reproduction number ngayon ng mga LGU sa rehiyon na itinuturing na nasa low risk na. Iniulat ni Okta Fellow Dr. Guido David na karamihan ng reproduction number ng mga LGUs sa rehiyon ay pumapalo sa 0.5 hanggang 0.6 habang ang lokalidad ng Navotas ay inuuri na rin na nasa very low risk ng coronavirus. Samantala, hindi naman nababahala ang independent growth rate na nakikitang 1 week na positivity rate, growth rate sa NCR na ngayon ay bumaba pa sa 5% na ikinukonsidera namang nasa low risk. Itinuturing ding mababa na ang healthcare utilization rate sa rehiyon na nasa 30% habang ang 7-day average naman ng COVID-19 cases ay bumaba pa sa 14%. Samantala, ayon pa sa Okta, nakikitaan na rin ang pagbaba ng COVID-19 infections maging sa iba pang mga rehiyon. Samantala naman sa ibang balita, lahat daw ng mga local government units sa NCR nasa downward trend at low risk na tinatawag. Ito ay ayon naman sa ilang pag-analisa. May mga detalye pa itong si Bombo Gerald Dulip. Tuloy na raw ang pagbuti ng sitwasyon ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa National Capital Region. Ayon kay Okta Fellow Dr. Guido David, lahat daw ng 17 local government units o LGUs ay nasa low risk na at ang Navotas ay nasa very low risk category. Ang reproduction number naman ay mas mababa na sa 0.9 sa lahat ng LGUs na nangahulugang nasa downward trend na ang lahat ng LGUs. Karamihan naman daw sa mga LGUs ay mayroong reproduction number na 0.5 hanggang 0.6. Ang reproduction rate ay tumutukoy sa bilang ng mga taong pwedeng hawaan
Dahil isang positibo sa naturang virus, ang below 1 naman ay tumutukoy na bumabagal na ang transmission ng naturang virus. So pag less than 5%, ibig sabihin we are testing enough. And it also means na dahil bumaba yung positivity rate natin all the way from 25% nung peak ng surge to 5% now, ibig sabihin hindi factor yung or hindi malaking factor yung yung kakulangan na sa testing. In fact, we have enough testing right now. Hindi naman kami concerned sa positive growth rate kasi minsan may mga delays lang sa data kaya nagkakaroon ng positive growth rate. Ang tinitingnan natin ay yung reproduction number at lahat ng 17 LGUs natin ay pababa yung trend natin, less than 0.9 yung reproduction number. So hindi naman concern yun masyado sa ngayon. Ngayon, kung tumaas yung reproduction number at nagluluwag tayo, may concern tayo na baka magkaroon ng pagkaroon ng resurgence. Sa ngayon, wala pa tayong nakikita ganyan. Nilinaw naman ng Okta na isang independent monitoring group na ang kanilang report ay posibleng hindi tugma sa official position ng Department of Health maging ng Interagency Task Force maging ng mga LGUs. Sa ngayon, nananatiling na sa Alert Level 3 status ang National Capital Region at niluwagan na rin ang kapasidad ng mga restaurants, gyms, cinemas at movie houses. Pinapayagan ang mga itong mag-operate ng hanggang 30% sa indoor venue capacity pero para lamang sa mga fully vaccinated individuals at 50 outdoor venue capacity basta't lahat daw ng mga empleyado ay fully vaccinated. Maliban dito, pinayagan na rin ng pamahalaan ang pagdadagdag ng operational capacity para sa public transport mula 50 sa 70%. Magsisimula ang pagpatupad nito sa araw ng Huwebes, Nobyembre 4. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, kinumpirma naman ng National Task Force Against COVID-19 na may panibagong 2.7 million doses ng Sputnik V vaccines ang darating bukas mula sa Russia. Ayon sa abiso ng National Task Force, binili ang mga ito ng gobyerno sa Russian drug manufacturer para punan ang pangangailangan ng bansa sa bakuna sa mga lalawigan. Sa impormasyon naman ng Philippine Airlines, sinabi ni PAL spokesperson Shelo Villaluna na ang kanilang PR-8622 ay umalis na kanina patungo sa Sheremetyevo Alexander Pushkin International Airport doon sa may Moscow, Russia. Sa kanilang pagtaya, bukas na ito makakabalik sa ating bansa at nakatakda namang salubungin ng ilang opisyal ng gobyerno para tanggapin ang mga bakuna. Samantala, sa kabilang dako ng ating balita, hinikayat pa rin ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ng pamahalaan na pautangin ang mga business owners ng micro, small at medium enterprises o MSMEs para sa pamimigay ng 13-month pay ng kanilang mga empleyado. Aniya, hindi masisisi ang mga establishmento na napilitang magsara dulot ng pandemya na nahihirapan kung saan kukunin ang ibibigay na mandatory payout ng 13-month pay ng mga empleyado. Ayon pa rito kay Secretary Concepcion, kailangan na magbigay ng credit access ang gobyerno sa mga business establishments para naman sa pagbibigay ng 13-month pay. Kaugnay nito ay gumagawa na rin niya ng paraan ng DTI upang matulungan ang mga business owners. Tinutukoy pa nitong Secretary Concepcion ang programa ng DTI sa magitan ng financing arm nito na Small Business Corporation o SB Corp para naman sa pagtatatag ng isang lending facility upang maasistihan ang mga malilit na mga negosyo sa pagbibigay ng kanilang 13-month pay para naman sa mga empleyado. Inihayag pa ni Secretary Concepcion na kailangan ang pag-asailalim sa NCR sa Alert Level 2 sa kaligitnaan ng Nobyembre upang matulungan na makabago ng ekonomiya sa huling quarter ng taong kasalukuyan. Samantala pa, ang publiko naman hinimok ng simbahang Katoliko na magsimba at magdasal para yan sa paggunita ng undas. May pag-uulat si Bombo Jane Buna. Iniit ng simbahang Katoliko ang kahalagaan ng pagsisimba sa paggunita sa undas. Ang araw ng Todos los Santos ay parangal sa mga taong nakatamo ng beatipikong pananaw ng kalangitan. Habang ang sumunod na araw, Nobyembre 2, ang araw ng mga kaluluwa at pagunita sa lahat ng yumaong mananampalataya na hindi pa nadadalisay at nakararating sa langit.
Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Catholic Media Network President at CEO Father Francis Lucas na pinakamabisang paraan para sa paggunita ng undas ay ang pagsisimba. Ang pinakamahalaga ang parehong gawin ay magsimba. Either virtual or actual, no, face to face. Kasi ang banal na misa ay talagang nagbubuklod sa atin yung church triumphant saka church militant. Dito, hinihiling mo rin mabago yung buhay mo. Kasi lahat naman ng bagay, pati yung pagdadasal natin sa santo, nakatutok yun sa pagbabago rin ng buhay mo para gayahin mo yung ginawa nilang buhay. At ang mahalaga nga pala sa mga santo, bago ka i-proclaim na santo, ito yung gift ng Diyos sa mga santo. Yung to be able to do miracles in the name of God. Hindi naman ang mga santo nagmimilagro eh. Sila lang yung daan upang ipakita ng Diyos itong santong ito, itong taong to na ginawang santo ay binigyan namin ng kapangyarihan para gumawa ng miracles. To prove to everybody there is God, there is power of God. At saka isa pa, mayroong mga taong kasama na ng Diyos, sharing in His glory. So, yung simba ang pinakamahalaga at saka pagunita sa mga saints, lalo na sa patron saint mo. Kung ang pangalan mo ay in the name of a saint. Samantala, sa pagdiriwang ng araw ng mga patay, dapat pinupuntahan ng mga Katoliko ang mga sementeryo upang magdasal. Dapat ipinagdarasal ang mga espiritu ng mga namatay na kaibigan o miyembro ng pamilyang nasa purgatorio. Purgatorio ang tawag sa lugar ng mga espiritong wala pa sa perpektong kalagayan. Nagdarasal ang mga Katoliko upang makaalis na ang mga espiritu sa purgatorio at makapasok sila sa langit upang magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Ang taong namatay ay wala ng pagkakataong magbago o gumawa ng desisyong magpapabago sa kanyang buhay. Yung unang dapat nating tingnan ay ano ba yung objective? Ano ba yung layunin sa pagpunta sa sementeryo either November 1 or November 2? Ang naging tradition lang kasing pumunta sa sementeryo naging November 1. Tapos pag hindi ka nakapunta, November 2 ka pumupunta. Pero dapat November 2 talaga punta sa sementeryo. Now, ano ba yung objective nun? Ano layunin nun? Upang maalala mo yung mga nauna. Sentimental value sentimental value yun. Tapos magdasal kayo sa puntod, pabasbasan ninyo with a prayer or pabasbasan nyo sa pare, whichever. So, yun. At gusto din natin linisin yung puntod ng mga namatay to show respect. Yun ang talagang ultimate objective. Although sa pagdaloy ng panahon, ang nangyayari na nga dyan ay nagsasayawan doon, nagkakainan doon, nagpipiestahan doon, hindi na on behalf of the dead, but on behalf of themselves. So, yun ang pinakamahalaga, yung prayer yung prayer. So, yung paglilinis mo ng puntod, pwede mong gawin yan any time of the year. Kaya lang ito yung, kung ito'y gagawing free day, kaya pinipilit pumunta doon sa sementeryo. Kasi walang pasok, walang opisina, walang ganyan. So, kaya kung ngayong hindi ka makakapunta, sa ibang araw ka na pumunta. O sarado ngayon. Pero ang pinakamahalaga talaga, to go back, memory lane, pass through that, para maalala mo ang mga masasayang panahon nung andyan pa yung namatay. Ganon din, matuto ka sa mga maling ginawa nila para hindi mo nagawin sa mag-anak o sa pamilya. Kung hindi kayo makapunta doon, mag-meeting-meeting na lang kayo kahit virtual ng inyong mga kamag-anak na meron pa rin sentimental value doon sa mga namatay. Pero sa gitna ng lahat na ito, yung prayer. Na sana po, Panginoon, kung nasa purgatorio pa to si tatay, si nanay, si asawa, si anak, ay mapatawad na sa kanilang pagkakasala. Dahil ang mga namatay, hindi na nila pwedeng isalba sarili nila through prayer. Tapos na. Tapos na ang boxing. Tayo lang na mga buhay pa ang pwedeng magdasal para sa kanila. Magugunitang sa tuwing araw na mapatay, maliban sa pagbisita sa sementeryo at magdasal, nag-aalay rin sila ng mga bulaklak at nagsindi ng kandila. Ang panahon ng undas ay panahon ng pag-alala sa mga namayapang mahal sa buhay.
Malaking bagay para sa atin na isa itong national holiday dahil nagkakaroon tayo ng pagkakataong paglaanan ng oras ang pagbisita sa kanila kasama ang mga pamilya nating nabubuhay pa. Ngunit dahil nagpapatuloy pa rin ang COVID-19 pandemic, hindi natin magagawa ang nakaugalian na ng mga Pilipino na pagsasama-sama, isang semi-reunion para magkwentuhan, magtawanan at kumain ng sama-sama. Ang araw ng Undas ay maaring para sa mga namayapa na pero pwede rin itong magsilbing paalala upang pahalagahan, mahalin at alagaan natin ang mga minamahal natin habang sila ay nabubuhay pa. Napagalaman na ang pagdiriwang ng Undas ay nakarating sa Pilipinas dahil sa mga impluwensya ng mga Kastila noong naging alipin ang mga Pilipino na mga Kastila. At ngayong Undas, alalahanin natin ang mga mahal natin sa buhay. Balikan natin ang naging buhay ng mga kaibigan at kamag-anak nating namayapa at baunin natin ang kanilang mabubuting halimbawa. Subalit sa pag-alala natin sa kanila, alalahanin din natin ang mga mahal natin sa buhay na kasama pa natin. Sulitin natin ang panahong kasama pa natin sila, bumuo tayo ng magagandang alaala kasama nila. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mula sa Pilipinas, madako tayo dyan sa Tokyo, Japan, kasi yung ating follow-up report dito, kaugnay sa nangyaring Halloween attack, doon mismo sa loob ng isang train, nagpulasan yung mga tao at sinasabi, initial na report kagabi, 17 ang sugatan. Ang suspect na lalaki, nakakostume pa na si Joker. Ito yung isa sa mga Batman movie, na siyang naging pagsuot nito ng costume kasabay nitong Halloween. At mula sa Pilipinas, kasama natin live nationwide, worldwide, ang ating Bombo International News Correspondent, Samurai Reporter, si Bombo Josel Palma. Bombo Josel, dito sa Pilipinas ay 28 minutos na nakalipas ng alas 6 ng gabi. Anong oras ngayon dyan sa Japan, Bombo Josel? Magandang gabi, Bombo Elmar. Ngayon, 27 minutos ang nakalipas sa oras na alas 7 ng gabi. Medyo malamig ang panahon sa temperaturang 15 degrees Celsius sa Bombo Elmar dahil taglagas na ngayon dito sa Japan. Talagang napakalamig na pala dyan sa Japan. Kumusta dyan yung nangyaring pag-atake ng lalaki sa loob mismo ng train? At kumusta rin yung update dyan, Bombo Josel? Go ahead. Alam mo, Bombo Elmar, tuwing araw ng Undas or every 31 ng Oktubre ay pinagdiriwang ng mga tao dito ang tinatawag nating Halloween, no? So, sa araw na ito sila ay nagsusuot ng mga iba't ibang mga costumes, no, na gusto nilang suot, no? So, ito ay parang trick or treat, Bombo Elmar. Pero ang nangyari kahapon ay parang totoong treat talaga sa buhay ng mga tao sa loob ng isang train dahil sa KQ line mula sa Hachioji papuntang Shinjuku station ay may isang 24 na taong lalaki ang nagsakay sa train at ito ay nakasuot ng fancy dress o ang tinatawag nating costume at ito ay naaayon sa kasuotan ni Joker na yung ating character sa Batman, no? So pagpasok niya sa loob ng train, siya ay umupo pa, Bombo Elmar, at naninigarilyo, no? So ito ay bawal rin sa loob ng train ang manigarilyo. At pagkatapos nun ay kumuha siya ng nagkalat siya ng mga lighter fluid at saka ito ay sinindihan, Bombo Elmar, no? So pagkatapos noon ang nagtakbuhan ang mga tao papunta sa ibang car ng sasakyan kasi ang train dito ay may 10 sasakyan, car o kaha, Bombo Elmar. So pagdating doon ay biglang kinuha niya ang kanyang patalim at ito'y iwinawagayway, Bombo Elmar, at ang isang lalaki na
70 taong gulang ay kanyang sinaksak sa dibdib, no? At ito sa ngayon ay nasa critical na kondisyon, Bombo Elmar. At maliban sa matandang yaon ay mayroon pang 16 na mga katao ang kanyang sinaksak, no? At naka-inhale din o nakalanghap din ng mga usok mula sa sinindihan niyang lighter fluid, Bombo Elmar. So yung 16 na katao na kanyang nasaksak, ito ay nagtamo lamang ng mga minor injuries at ito sila ay sisimula sa mga teenager, yung mga edad nila hanggang sa 60 years old, Bombo Elmar. Okay. Back to you, Bombo Elmar. Okay. Bombo Josel, dyan sa 16 hanggang 17 na mga sugatan, may mga Pilipino ba dyan na sugatan sa naturang pananaksak, naturang lalaki na nakasuot ng Joker sa Batman movie na karakter? Bombo Josel? So far, Bombo Elmar, kahapon ay walang kasamang mga Pilipino doon sa loob ng train, no? At ito ay dahil dito, Bombo Elmar, yung ating mga train dito ay may sa mga train station ay mayroon tayong mga emergency stop button, Bombo Elmar. So kahit na malayo ka sa station, kung i-push mo yung emergency stop button, mag-stop yung train na, Bombo Elmar. So at yung pagitan ng mga station dito ay umaabot sa mga 2 minuto bago dumating yung isang station, Bombo Elmar. So habang tumatakbo yung train kahapon, sa kanya ginanap yung mga pananaksak, Bombo Elmar. At pagdating sa next station ay nahinto ang train at ang ibang mga tao ay binuksan yung mga bintana ng mga ng train at saka doon sila lumabas para makalabas sa train para maiwasan ang suspect natin, Bombo Elmar. At mabilis namang rumisponde ang ating mga kapulisan na kung saan nahuli ang suspect na kinilalang si Kyuta Hattori, no? At ayon sa pulis, batay sa kanilang investigasyon, sabi ng suspect na ito ay gusto niyang pumatay ng kahit 2 o mahigit na mga tao para gusto niyang masintensyahan siya ng death penalty, Bombo Elmar, no? So yun yung kanyang balak at sabi niya pa, dinagdag pa niyang sinabi sa pulis na sadyang tinarget talaga niyang sa train siya gagawa ng krimen dahil masikip yung espasyo at mahirap makatakbo o makaiwas ang mga tao, Bombo Elmar. Grabe, I can just imagine, naisip ko kung paano nagpanic yung mga tao sa turang pananaksak mismo sa loob ng train. Ang aking partner si Bombo Everly. Baka may tanong dyan sa Japan. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Josel, nabanggit mo nga itong naging motibo nitong suspect na gusto niyang masintensyahan ng kamatayan kung kaya't nagawa niya yung naturang insidente. Base naman sa pag-iimbestiga ng mga kapulisan, meron ba silang natuklasan na parang may diferensya siya sa pag-iisip o kaya meron na siyang dating background na may kinalaman sa mga murder cases, something like that, Bombo Josel? So far, Bombo Everly, wala pa namang mga sinabi na gano'n na may diferensya sa pag-iisip o ano. Pero alam mo, Bombo Everly, yung karamihan dito sa mga teenagers sa Japan ay yung kanilang mga dinaramdam ba, yung palagi nilang mga karamdaman ay yung mga depression, nagsasuffer sila ng mga anxiety. Dala na siguro ito ng problema sa trabaho, problema sa pamilya. Kasi dito, Bombo Everly, yung mga lalaki dito pag edad ng 21 saka sila naging adults, no? So pagkatapos niyan, sila ay naghihiwalay sa kanilang mga parents, Bombo Everly. So sila ay namumuhay mag-isa, no? Nagre-rent din sila ng apartments and then nagtatrabaho, yun. So siguro isa na rin itong dahilan
sa kanyang ginawang krimen at siguro sobrang obsessed lang sa siguro naman kay Joker na kung saan akala niya siguro siya si Joker kaya ay nananaksak na rin siya, Bombo Everly. Bombo Josel, diyan sa partikular mismo kung saan naganap nga ito nga pag-atake, ay kasalukuyan pa rin bang suspendido yung kanilang operasyon? Kasi as far as I know, Bombo Josel, itong rail train na ito yung pinaka-busiest daw na rail train sa buong mundo, Bombo Josel. Yes, Bombo Everly, yung ating mga trains, pagkatapos nung after an hour na paghinto ay naibalik naman ang biyahe, Bombo Everly, dahil yung Shinjuku Station papuntang Hachioji is one of the busiest na train stations yan na, Bombo Everly. So ayun, patuloy na rin ang biyahe ngayon at kahapon po, in fact nandoon rin ako kahapon sa bago yung Sakuna kasi nangyari yun ng alas 8, umuwi ako ng alas 7. So nandun din ako kahapon sa Shinjuku at saka sa Shibuya Cruising at dagdag pa dyan, Bombo Everly, nung mangyari yung at pag-atake, yung naging alerto ang lahat ng mga pulis sa magkaratig na mga stations, especially na doon sa Shibuya Cruising na kung saan nandoon nakalagay yung shrine ni Hachiko. So pinaikutan rin nila yung shrine ni Hachiko kasi baka naatakihin rin ng ibang nagpaplanong maggawa ng mga di kaaya-ayang mga pangyayari, Bombo Everly. Okay, sa aking parte na lamang Bombo Josel, hindi to yung unang pangyayari na sa train yung pag-atake. Nung kasagsagan ng Tokyo Olympics, sa train din nangyari yung pag-atake, diyan sa Tokyo, Japan. Bakit nawiwili sila at diyan mismo sa mga train ginagawa itong pag-atake, Bombo Josel? Bombo Elmar, ang itong pangyayari kagabi ay pangatlong pangyayari na ito sa taong ito dahil noong kasagsagan ng Olympic ay may nangyaring nananaksak rin sa isang subway ng train sa Odakyu Line. So na kung saan 10 ang nasugatan, na nilaslas niya at saka sinaksak rin at may 10 nasugatan doon na, Bombo Elmar. At yung sumunod naman ay nung pag-closing ng Olympic ceremony, ito naman ay hindi pananaksak kundi ang pagsaboy ng asido sa mukha ng isang lalaki at natalsikan rin yung paa ng isang babae na nagtamo rin ng mild na pinsala, Bombo Elmar. Alright, ingat kayo dyan. So nangyari pa to alas 9, kung alas 8 dyan, alas 9 ng gabi sa Pilipinas gabi nangyari pag-atake sa loob ng train. Maraming salamat, Bombo Josel. Ingat kayo dyan, ating mga Pilipino dyan sa bansang Japan. Maraming salamat. Maraming salamat, Bombo Elmar, Bombo Everly. Balita mula dito sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Ito si International Samurai Correspondent Josel Palman, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa sa iba man nating mga balita, pagdami naman ng mga turista sa Baguio City, ramdam na rin kasabay na mahabang bakasyon. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Baguio. Samantala muna, bago po ang ating pag-uulat mula dyan sa Baguio, mamaya kuha po tayo ng mga detalye. Samantala muna sa mga karagdagan pa nating pagbabalita, nakapagtala ang Bureau of Immigration ng 72% na pagbaba ng bilang ng arrivals mula sa abroad. Batay sa Immigration Commissioner na si Jaime Morente, tanging 893,886 na mga travelers ang dumating sa bansa mula pa noong Enero hanggang
hanggang Setyembre ng taong kasalukuyan. Mas mababa ito kumpara sa naitalang 32 million arrivals sa parehong period noong nakalipas na taon. Malayo naman ito sa bilang ng mga arrivals sa bansa bago nagkaroon ng pandemya na umaabot sa 12.6 million sa ikatlong quarter. Saad pa ni Morente na nasa 2.8 million na arrivals ang naitala sa simula ng taong 2020 bago isara ang mga borders dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon pa kay Morente, pumapalo sa average na 90,000 hanggang 100,000 ang arrivals kada buwan simula noong buwan ng Enero dahil ngayon sa umiiral na mga passenger cap kada araw at gayon din sa mga ipinapatupad na travel restrictions. Samantala, ang bulto naman ng mga travelers na pawang mga overseas Filipino workers at mga foreigners ang nagsibalikan na rin sa kanilang mga bansa. Sa kabila naman ito, nananatiling positibo ang Bureau of Immigration na muling makakabangon ang industriya kasabay na rin ng bahagyang pagluluwag sa travel restrictions sa Pilipinas. Samantala, balikan natin ang Baguio City. Makikumusta tayo sa panahon naman ng holiday season na sa linya ngayon ang Bombo Radyo Baguio. Go ahead, Bombo Radyo Baguio. Yes, Bombo Elmar at Bombo Everly, ramdam na nga dito sa Baguio City ang pagdami ng mga turista kasabay ng mahabang weekend. Sa pagbabantay ng Bombo Radyo Baguio na obserbahan ang pagdami ng mga sasakyan na paakyat ng Baguio City lalo na sa Marcos Highway na siyang pangunahing daan paakyat ng syudad. Maliban dito, dumami na rin ang mga turistang sumasailalim ng triage sa Baguio Triage Center kung saan mahaba na ang mga pila dito at pila ng mga sasakyan. Doble na rin ang pagbabantay ng mga pulis sa mga pangunahing parke ng Baguio, partikular sa Mines View at Burnham Park kung saan marami ng mga turista ang namamasyal at puno na rin ang mga paradahan. Ayon sa Baguio Tourist Police Unit, Biyernes pa lamang noong nakaraang linggo ay naramdaman na ang pagdami ng mga turista sa mga parke. Samantala, sa bayan ng Sagada sa lalawigan ng Mountain Province, hindi muna masisilayan ang panag-apoy o ang lighting of fire na natatanging paraan ng mga residente doon na pag-alala sa kanilang mga pamanaw na kamag-anak kung saan dito lumilitaw na ang naglalagablab na bayan. Ito ay matapos ipag-utos ng Municipal LGU ang pagsara ng mga sementeryo mula no October 29 hanggang sa November 3 at dati-rati na ring tuwing dapit hapon ng November 1 sama-samang nagsisindi ang mga residente ng Sagada ng salang o pine twig sa tabi ng o sa harap ng nitso ng kanilang pumanaw na kamag-anak. Ayon kay Mayor James Puutan, ang panag-apoy ay matagal na practice ng mga mamamayan doon bilang pag-alala sa kanilang mga pumanaw na mahal sa buhay. Kapareho niya ito sa pagsindi ng kandila, ngunit sa kanilang kaso nagsisindi ang mga ito ng salang o pine twig na naglalabas ng usok na amoy pine tree resina at dumilikha ng mas malaking apoy kung ihahambing sa apoy ng kandila. Aniya, salang o pine twig ang source of light ng Sagada sa sinaunang panahon dahil sa kawalan ng kuryente hanggang sa naging paraan na ito ng mga mamamayan ng bayan sa pagsindi tuwing November 1 kapalit ng kandila. Giit pa ng alkalde, ang panag-apoy ay hindi tourist attraction at hindi isang festival, ngunit isa itong paraan ng mga residente doon na pag-aalala sa All Saints Day. How's that, Bombo Elmar and Bombo Everly? Oo, Bombo Bridget, ibang klase rin pala yung kultura dyan, itong panag-apoy. By the way, paalala muli doon sa mga akyat pa ng Baguio, lalo ngayon, pasok na tayo ngayon sa Nobyembre, magdi-Desyembre na. Ano nga ulit yung mga panuntunan dyan ng LGU ng Baguio City kung pwede na umakyat dyan ang kanilang dapat gawin, Bombo Bridget? So una dito, Bombo Elmar, kailangan mo nang magrehistro ang isang turista sa visita.baguio.gov.ph at dito nila i-upload itong mga vaccination card, vaccination certificate, at sa mga hindi naman fully vaccinated, kailangan nilang magpakita ng negatibong resulta ng kanilang RT-PCR test, Bombo Elmar. By the way, sa mga oras na to, kumusta ang lamig dyan, lagay ng panahon dyan? Kanina nasa Japan tayo, 15 degrees Celsius. Diyan naman sa Baguio City, Bombo Bridget. Bombo
Kadalasan nararamdaman ang sobrang lamig ng panahon dito sa madaling araw kung saan kaninang umaga nga ay naramdaman itong 15 degrees Celsius, Bombo Elmar. Wow. Yan ang masarap talaga, ano? Ang lamig-lamig. Maraming salamat, Bombo Radyo Baguio. At yan nga ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio para sa Bombo Network News. Bombo Bridget Marcasi para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa City of Pines, Basta Radyo. Bombo. Sa karagdagan pang balita, ang Trace website naman ng Taguig maaari nang i-access ng mga residente para makakuha ng COVID-19 test appointment at vaccination schedule. May karagdagang balita si Bombo Annalise Soberano. Maaari nang i-access ng mga residente ng Taguig sa Trace website ng syudad ang mga nais magkaroon ng appointment para sa kanilang vaccination at RT-PCR testing. Ayon kay Taguig City Mayor Lino Cayetano, layon ng nasabing hakbang ay para mas magiging accessible at convenient ito para sa mga Taguigenyos. Ang Taguig Registry for Assessment and Citizen Engagement o TRACE ay naglalayon para mabigyan ng easy access ang mga Taguigenyos sa mga programa at serbisyo ng pamahalang lokal, lalo na sa health and socio-economic benefits. Sinabi pa ng alkalde, maaari din ang mga residenteng mag-schedule ng kanilang vaccination sa pamamagitan ng Trace website. Inihayag pa ng alkalde, libre ang RT-PCR test sa syudad. Ito ay nasa 31 health centers, 2 drive-thru testing sites sa Lakeshore and BGC, Park and Test sa Vista Mall Parking Building, Taguig Mega Swabbing Facility sa CPT Elementary School, mobile testing truck. Binigyang diin din ng alkalde na patuloy ang ginagawa nilang improvement para sa kanilang COVID-19 operation services. Ang Taguig ang nangungunang syudad sa Metro Manila na may pinakamaraming naisagawang testing. As of October 30, 2021, nasa 347,000 RT-PCR tests ang isinagawa sa syudad. Umaasa naman ang pamalang lokal na dahil sa kanilang agresibong kampanya laban sa COVID-19, tiyak mananalo sila sa laban na ito. Inihayag naman ni Mayor Cayetano na ang libreng COVID-19 testing ay ligtas, mabilis at accessible at ito ay isang vital component para sa new normal. Ang lungsod ng Taguig ay patuloy ding nagpapaalala sa publiko, lalo na sa kanilang mga constituents, na sundin ang minimum health standard at safety protocols sa lahat ng panahon sa buong lungsod. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, naniniwala ang Department of National Defense na hihina na ngayon ang puwersa ng mga local terrorists sa bansa. Ito ay matapos nga ang magkahiwalay na operasyon sa Bukidnon at Maguindanao na nagresulta sa pagkakasawi ng leader ng New People's Army at ng Dawla Islamiyah. Ayon kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, ang pagkakasawi ni na George Caoris Madlos at Salahuddin Hassan sa pamamagitan ng internal security operations ay malaking dagok sa mga terorista na may tangkang maghasik ng lagim lalo na sa Mindanao. Malaking kawalan umano ang pagkasawi ng dalawa at nakakaapekto sa operasyon ng mga lokal na terorista sa bansa. Kasunod pa rito, pinuri ni Lorenzana ang Armed Forces of the Philippines, lalo na ang mga tropa mula sa 4th Infantry Division at 6th Infantry Division. Pinuri din ni Lorenzana ang Philippine National Police na katuwang nila sa pagpapatupad ng kapayapaan at kaayusan. Dagdag pa ng kalihim, patunay ang tagumpay na ito sa pinalakas na kapasidad ng Armed Forces of the Philippines at ng pinaigting pa na suporta ng taong bayan sa ating laban kontra sa terorismo. Samantala naman sa kabilang dako, inatasan na rin ni PNP Chief General Guillermo Elizar ang Highway Patrol Group para naman tumulong sa Department of Transportation o DOTR. Ito'y upang panatilihin ang susunod pa rin ang minimum health protocols laban naman sa COVID-19 sa kabila ng pagkataas sa kapasidad ng mga pasaherong maaring pasakayin na sa mga pampublikong sasakyan. Ayon sa hepe ng pulisya, magpaugnayan ang HPG sa DOTR para sa gagawing pilot run sa Nobyembre 4 kung saan itataas na 70%
mula sa kasalukuyang 50% ang bilang ng mga pasaherong maaring sumakay sa mga pampublikong sakyan sa Metro Manila at mga karatig na lalawigan particular na sa Cavite, Laguna, Bulacan at Rizal. Binigyan din pa ng General ang pilot run na ito ang magisilbing barometro upang malaman kung maaari nang itodo ang kapasidad ng mga pampublikong sakyan sa gitna ng naranasang pandemya upang mabuhay na muli ang ekonomiya. Kasunod nito ay paulit-ulit din ang paalala ng pulisya sa publiko. Mahigpit pa rin sundin ang minimum public health standards upang maiwasan ang pagkaroon ng hawaan ng COVID-19 sa mga public transportation. Ang utang naman ng PhilHealth sa mga pribadong ospital ngayong Agosto aabot pa sa 20 billion pesos. Kaugnay niyan, may detalye si Bombo Marlene Padiernos. Pumalo na sa 20 billion pesos ang halaga ng utang ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga pribadong ospital sa bansa ngayong buwan ng Agosto. Ayon sa isang panayam, sinabi ni Private Hospitals Association President Jose Rene De Grano na sinasabi ng PhilHealth na nakapagbayad na sila pero ilan sa mga private hospital ang umaalma na hindi pa nila natatanggap ang bayad mula sa nasabing ahensya. Ani De Grano, bukod sa ginagawang pagbabayad ng PhilHealth sa claims ng mga private hospital ay dapat ding bayaran ng ahensya ang mga claims para sa mga kaso ng COVID-19. Dagdag pa niya, dahil dito ay napipilitan ng ibang mga ospital na mag-downsize o magbawas ng mga working hours sa kanilang mga empleyado para lamang makapagpatuloy sa kanilang mga operasyon dahilan na para umalis patungo sa ibang bansa ang karamihan sa mga nurses sa Pilipinas. Patuloy naman ang FAPIS sa pagsasagawa ng training para sa mga underboard nurses bilang replacement sa mga registered nurses na nawala. Samantala, sa mga susunod na linggo ay maaaring i-anunsyo na ng ilang mga ospital kung ire-renew pa nila o ititigil na ng mga ito ang pagtanggap sa accreditation ng PhilHealth sa kanilang tanggapan sa darating na 2022. Matatandaan na nitong buwan ng Oktubre ay umabot sa 5% hanggang 10% ang bilang ng mga nurses sa mga pribadong ospital ang umalis sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Dumako naman tayo doon sa may Cagayan de Oro dahil ang military officials na nasa likod ng pag-neutralize sa top NPA leader, pinarangalan niya ng East Mincom. May pag-uulat ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Pinapurihan ng liderato ng EFP Eastern Mindanao Command o East Mincom ang 5 military officials na nasa likod pagkapaslang ng isa sa mga natitira na most senior officers ng CPP and PNDF na mayroong control sa armed struggle sa Mindanao region. Ito ay kasunod ng tuluyang pagka-neutralized ng EFP kasama ang Philippine Air Force kay EDF spokesperson na si George Amadlos alias Kauris sa bayan ng Impasugong Bukidnon noong 30 ng Oktubre taong kasalukuyan. Mismo si East Mincom Commanding Officer Lieutenant General Greg Almirol ang tumungo sa headquarters ng 4th ID Philippine Army nitong lungsod upang personal ipaabot kay Major General Romeo Brunner Jr. ang mainit na pagbati sa kanyang mga tauhan na nakasagupa sa grupo ni Kauris. Kabilang sa ginawaran ng Meritorious Achievement Medal Award ay ang mismong 403rd IB Commander na si Brigadier General Ferdinand Barandon Jr. kasama sina Lieutenant Colonel Narciso San Jose, Lieutenant Colonel Edgardo Talaro, Lieutenant Colonel Wilfredo Martinum na direkta niyang ground troop operators at ang nasa likod ng airstrike support na si Air Force Colonel Benedict Bodigon. The Eastern Mindanao Command love and commend the 403rd Brigade, 4th Infantry Division, Philippine Army, and other combat support units for their collective effort in conducting successful operations, which resulted in the death of George Manlos alias Kauris. Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo Police Report. Aba, milyong-milyong pisong halaga ng cocaine at matatas na baril na armas na uri ay nakumpiskadong po naman sa Tawi-Tawi. May nakuha impormasyon ng Star FM Cotabato. Arestado ang isang drug suspect sa isinagawang bypass operation ng mga otoridad sa Punduhan Tapis, Barangay Sipangkot, Sitangkay, Tawi-Tawi. Kinilala ang suspect na si Baser Daud,
49 anyos at residente ng nabanggit na lugar. Ayon sa Sitangkay PNP sa paunguna ni Police Captain Alberto Bartolome, naging matagumpay ang operasyon sa tulong na rin ng PDEA at AFP. Nakumpiska sa suspect ang 1 kilo ng cocaine na may street value na 5.3 million pesos at isang M16 rifle. Nasa kustudiya na ngayon ng Sitangkay MPS ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ang Police Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region o PRO BAR sa ilalim ng pamamahala ni Regional Director Police Brigadier General Eden Ogale ay nagpapatuloy ang kampanya laban sa iligal na droga sa rehiyon. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Abay, maging ilang basketball stars ay hindi rin nagpahuli sa mga Hollywood stars sa pagsusuot ng costume para sa annual Halloween party sa Amerika. Una rito ang singer na si Cardi B at Megan Thee Stallion ay binidang kanilang suot na Cruella de Evil. Ang local singer naman na si Darren Espanto dito sa Pilipinas nagbihis din ng charismatic police officer na si Wang Junho mula sa Korean hit series na Squid Game. Ilang NBA superstars ang nagtrending din na hindi magpahuli sa kanilang Halloween attire. Wagi si LeBron James sa kanyang get-up bilang si Freddy Krueger. Si Russell Westbrook naman ng Lakers bilang si Chucky sa pelikulang Child's Play ng film franchise. Yan din ang 19-year NBA veteran na si Carmelo Anthony. Nakisama rin bilang isang Candyman. Ang isa pang veteran Lakers na si Dwight Howard ay ginaya naman si Rasputia Latimore sa 2007 movie na Norbit. Ang Lakers big man naman na si Anthony Davis abay nagsuot kanina ng full mask bago ang game habang ang misis niya ay ang karakter naman na si Vladimir. Si Damian Lillard naman ng Blazers ay sinama pa ang pamilya para sa picture taking bilang The Flintstone Family. Yon din si Rajon Rondo at ang kanyang misis naman bilang sina Wolverine at Storm sa pelikula. Ang sports news ay po sa atin ng Cherifer. Entertainment News. Ang Pinoy horror film naman na Midnight in a Perfect World nanalo ng Best Picture sa Horror Fest doon sa Italia. May chika ang Star FM Bacolod. Isang pagkilala na naman ang natanggap ng Pilipinas sa katatapos lang na TOH Horror Fantastic Film Fest sa Turin, Italy nang manalo ng Best Picture ang politically charged indie movie Midnight in a Perfect World na gawa ni Direk Dodo Dayao. Ang pelikula ay ipinalabas sa Q Cinema International Film Festival ng 2020 na tampok sina Glyza De Castro, Jasmine Curtis Smith, Dino Pastrano at Anthony Falcon. Sa exclusive interview naman ng Star FM Bacolod kay writer-filmmaker Dodo Dayao, isang karangalan para sa kanilang team ang pagkilala na ito at natuwa pa siya dahil nagkataon ding nasa Europe si Glyza na nakabakasyon kasama ang boyfriend nito. Well, syempre, nakakatuwa na nare-recognize yung film outside of the country. Kahit naman dito, nare-recognize siya. Na-nominate siya ng story and nagkataon na nandun si Glyza sa Italy. So siya yung nag-represent. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Iba pang mga oil companies nag-anunsyo na rin ang panibago na namang big-time price hike ng gasolina simula bukas ng umaga. Ng mga kababayan, nagpumilit pa rin pumasok sa mga sementeryo kahit ipinasara ito dahil sa health protocols. Ilang lugar sa NCR naging alternatibo naman sa aktibidad sa paggunita ng Todos Los Santos. Ang Pangulong Duterte nagpabuti ng pakikisa sa paggunita ng All Saints at All Souls Day na nawagan ng dasal para sa mga nasawing frontliners. Operating ng mga mall sa NCR gagawing extended sa Christmas season ayon yan sa MMDA. Mahigit naman 5 milyong pisong halaga ng cocaine at mga high-powered firearms na kumpiskado naman sa lugar ng Tawi-Tawi. Sa international news, ilang Japanese national shock pa rin sa Halloween attack sa isang train ng isang lalaki na nakasuot ng costume na si Joker doon sa Batman movie. Mga Pinoy ligtas naman. Sa sports balita naman, ilang mga NB superstars kanya-kanya ring diskarte ng costume nakipagsabayan sa ilang Hollywood stars kasabay ng annual Halloween party. Mga kabobo ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tunturan, zona libre. Karon nga daw sa Lunes, Petsa 1, sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Basta official, sa pagkabaran sa ato sa ringa makotoran, All Saints Day. Iba nakanda ni makabaran ini ang All Souls Day, pero buwas pa yung nga daw. Ang ato sa ringa patigiron sa ringa All Souls Day, no, sa bahin sang area sang Birog nga Pungsod, Pilipinas. So sa ato sa ringa makotoran, same time sa ato sa ringa makabombo entrada subong nga daw, no, sang ika-11 na nga bulan. Sa ringa tuig sang mga turo. Kapag pagpalagan pagulop dahil karon nga gabi may kapod na ang inyo sa ningalagad si Bombo Ponce Espino, top kita alas 9. Ang tak na sa nga gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pinakamadagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadagwan mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pag-opdan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatagman sa pinakamadalagwan nga mga balita. Pinatuloy nga ma-report nga nagkananabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. So antes ang tanan na pagtamyaw tanay sa ato sa ring nga makota mataga permanente na abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulunon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na kag pamati sa aton pinagi sa Facebook. Sa atong official fan page ang Bombo Radio Bacolod.
sa nagapamati sila si Tagsa Kamatan si Radio pinagi sa 630 kHz. So welcome na sa pagpangalagad sang Lunes nga edisyon sang Zona Libre. So sa ato sa ring nga mataga permatik at same time sa ato sa ring nga makabomba ti subong sarado no. Ang ato sa ring Tagsa Kamatan Sementeryo diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental mapapublic man o kon private. At the same time sa bilog nga pungsod Pilipinas until pagkita by November 2 kung buwas sa niya nga daw no, so balik sa normal makabaran ang pagpasulod sa mga bisita sa tagsa ka mga sementeryo sa pribado man o kung sa papubliko nga sementeryo sa palabuton nga Miyerkules. So ini because man iya makabanan no sang siring nga pandemic no, so ti ikaduha na ini katuig no nga pag sarado sa aton nga mga sementeryo di way tanang pagbisita sa aton siring nga mga minatay, pero ti ang iban no nag-advance na nagbisita na no sang nagligad pa nga mga sinimana sa ila siring nga mga minatay. Sige, no, so nangin matawhay kag malinong iya makabanan ang obserbasyon nangin assessment no sa aton sa ring nga makapulisan sa bilog sa ring syudad niya sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kag at the same time sa bahin sang bilog sa ring Western Visayas. Ay man sa mga tuwalin sa tabo no. So ating iban ginpili nga maglagaw-lagaw sa mall. Ang iban ginpili nga magkadto sa mga beach. Sa mga resorts o road trip no, so para mga lingaw hindi pista official sa Nindre Makabaran no, subong nga daw sang Lunes. Labing kalabang doon pinakamadalagkuhan nga babalita sa ato sa ring nga matap sa race of the day. Madalagkuhan sa ring nga mga balita lokal i-espekata karon no ang ining executive order number 51 gin-issue sang ato sa ring alkalde sang syudad ya sang Bacolod no pagi sa kay Mayor Evilio Bing Lloradia ang executive order number 51 an order on advisory on the quarantine system sa alert levels with restrictions in Bacolod City from November 1 to November 14 2021. So ini makabagin na lantaw naton no ini kasunod sa pagpedalom no sang Department of Health kon sang DOH sa bahin sang syudad sa Bacolod sa alert level 4 next sa pinakamataas nga alert level 5 no kay ti ko sa mga quarantine niya makabaran daw wala na kita ari nagta sa alert ya subong no, so although nga ti General Committee quarantine kita with heightened restrictions pero may alert naman kita. Nambot na no naman nga mga biga ni sang NITF kag sang DOH kay ti ni Blackway nagasinanto no kag tapos late pa nga pagpagwa sa mga advisories ti nagnulubo ng aton sa nga kaso no diri sa may syudad sa Bacolod pero ti alert level 4 pa ta Japon. So ano kay bala ang kamaturan diri makabaran no sa sining nasambit ya gagin pagwa no nga alert level sang Department of Health o kon sang DOA. Sunod sa Bacolod ari sa gyapon sa 2-digit no sa kaso sang COVID-19 diri sa aton local case ta subong adlaw may record may ara kita sang 47. So matamat nga nagadubo iya makabanan aton sa ring kaso no diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Sige hon talay kami tinaronta and of course siyempre no ang aton sa rin nga pagpadulong sa tagsa ka mga vaccination centers na sa tagsa ka mga kabarangay may mga malls kita kung gusto nyo gati daw hindi init no kag makalagaw-lagaw pa kamo may tsimpo pa sa pang shopping kadto ka mo sa mga malls naton like sa SM sa Ayala no kag sabay sa Robinson's Place sa Bacolod lapit na dito sa aton no para nga makapatigay ka mo sa vaccination. Kag siyempre makakompleto na kita no kag malabot na naton ang aton sining herd immunity diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod no kag at the same time sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Hindi ko lang tawon naton iya makabanan no so pila na ang aton sa official nga nabakunahan iya makabanan sa bahin sang syudad sang Bacolod. So kung natawon naton ti mas mas
nagapalapit na kita nga nagapalapit sa tagat no sa Makabanan sa bahin sang mga nabakunahan no naton nga mga kauturan diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Ano naton karon diri sa aton sarega para tuntunan no kag mismo sa pag-interview naton sa pila ka mga tiglawas dira no sa Emergency Operation Center o kan sang EOC sang syudad. Samtang duga pa sa diri nga mga balita no sa balita sa probinsya sa Negros Occidental pediatric vaccination no ongoing naman by November 5 magasugod na no ini sa bilog pungsod Pilipinas. Duga nga mga hospitals sunod diri sa Attorney Refrando Diaz ang gamiton bilang venue sa vaccination para sa mga nagaedad 17 anyos padalom sa 12 anyos ang edad. So diri sa bahin sang syudad sa Bacolod duga nga mapag-paingganyo naton kay sa probinsya no sa Negros Occidental sa magirikanan nga ti kun pwede panugutan ta na ang mga kabataan naton ti siyempre ginuna ini nga unahon gid ini may comorbid kung may mga gina-experience sa Makabanan nga mga balatian sa ila sa tagsa ka mga kalawasan nila no so bisan bata pa na sila pero hindi man busingon nga kon bata ka pa wek na balatian dili tinini nga makitaan nga ti kon bata ka pa no wait na sa pabata-bata wala na sa puro patigulang ang balatian kung matapikan kaya sang balatian. So at the same time ti sa probinsya man nga pagdanaton no sa aton sa nga mga ginikanan no kati kon pwede no so why naman taguro pa damo pang kuan nga balibad no di ba o kay tested naman ini kami nga fully vaccinated makatestify naman hindi na way man sang malain nga way man sang malain nga natabo sa amon after sa amon vaccination nagdugang pa gani ang amon resistensya against sa COVID-19. Ano kadas kung dako ang posibilidad nga sa palabuton nga bulan sa Disyembre malabuot na naton yang aton herd immunity kaya maging masanag ang aton sa nga 2022 kabay pa. Samtang duga pa sa nga mga balita aton nga PRO6 Director na Police Brigadier General Rolando Miranda ang magaretiro na sa iyang posisyon sa edad Makabanan nga 54 years old o 56 years old na no so magaretiro 54 optional no 56 kalabanan gid no 56 years old no nagaretiro ato sa mga kapulisan nga ti ara karon sa serbisyo. So sino ang magabulos rin sa iya mga kabanan sino naman ni appoint rin ni Police PNP Director General Guillermo Elazar hindi magpo sa pagkasnap ni Elazar nga PNP chief no ti sa una ginapang tamparo sa mga pulis pero ti bagay ti ila man to guro mga sala kay bisan pa nga ara sala sa duty pero sa gyapon ti nagatulog naga-text naga kunano no so simple nga pulong kung duty mo ini ka na maghimo sang iban nga bagay basta ara ka sa duty ang kamimo mo lang na kung wala ka na sa duty kag off duty mo na diba siyempre di balawon naton karon madugang reaksyon sa aton nga mga transport sectors no diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental kay mga plastic barriers na bla hindi na kuno ni pagkinanglan nga require no hindi na kinanglanon pa nga i-require starting November November 4 sunod diri sa bahin sang DOTR dito nagapasabad-sabad naman ni mga plastic barriers bisan pagani nga may mga barriers pero ti nanutisya naton dira ang iban sos kay ko hindi pa gini malabhan so plastic ang kinanglan pero iban may mga karton nga barrier may mga parachute nga tila no nga barrier pero required dira plastic no so ti ini bagod man niya makabara sa siling pag matamat na no pabalik into 70% no nga seating capacity sa mga salakyan barrier way man sila nga may actual gig nga takos patik mo nas DOTR na nagalibot ang Department of Transportation LTFRB way mga secure way man naga pang check daw sa masalakyan ti mga drivers naman ni gani naga matomato sang kwan sa pagbutang sa mga barrier so ti daw gin butang lang mga barrier pero ti ko sa seating capacity daw mo man Japon
no ang karga nila ti ginutok man yung Japon, no? Kung sa ganin yung barrier do ginakuan pa ni himo pa ni makabaran nga pangtakip, no? Pangtakop para palipuran, no? Sa tagsa ka makamot sa mga pickpocketers kag mga kawatan nga nagasakay sa salakyan nga nagapang pickpocket. So, di ano bala ang buot sa lingon sini, senyales na bala ini, no? Sa aton sini nga matamat yung pagbalik yung makabaran sa normal, na aton sini nga melikoton diri sa may bahin sang bilog nga pungsod Pilipinas. Ay, COVID ka ho. Sige, no? So, 17 minutos nang nakaligan sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton sini nga palatuntunan. May mga reminders kita, no, sa ato sa ring matag paramati, no, ngati kung pwede para yun kamo sa pagpadala sang inyo sa ring mga entries, no, para sa aton sa ring mga para sa aton sa ring promo, no, sa main sang promo naton ang pagpaligayon, no, sang aton nga mga pa-promos diri sa Bombo Radio Philippines. So 1-2 Panalo Part 20, no, sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw balde-baldeng papremyo na, may kasiyahan pa. So mga kauturan naton dira, no. So nakahibalo sa mga promos naton every year, no, sa first quarter aton ginalunsar dira ang Buena Salvo Year 16 nga nagapanghatag sang kabugusan nga 8.5 million pesos in total prizes. Kalakip na diri ka 73 ka Bombo Millionaire. Sa tunga-tunga sang seri nga tuig, no, ginasundan sang enhanced swerte sa palengke promo, no, kag nagbuya man kita, no, ang Bombo Radio Philippines sa kabugusan nga 6 million pesos para sa kada simana nga kasiyahan sang mga promo sanders kag suki nga mga tiendahan. Kag amo ini ang last quarter, no, nga promo nga nagsugod na sang tilikdan nga November 1, 2021, Lunes, no, or subong, no, sugod na panglawag, no, sa adlaw iya makabaran sang Lunes, no, adlaw Lunes to Biyernes nga kasiyahan nga may 6 million pesos total prizes nationwide. Sa kabugusan para sa tatlo ka mga nationwide nga ma-promo sini nga tuig 2021 nagdangat sa kapin sa 20.5 milyones pesos sa total prizes ang gintigana sa Bombo Radio Philippines sa piyak sang sulit-sulit nga pagsarado sa ekonomiya kag tuman kadako nga pagtilaw nga aton tanan na lampuasan. Gani pinagi sa 1-2 Panalo Promo Part 20. Madayon gid ang Pasko kag ang Madason nga ka-74 nga Bombo Milyonaryo nga aton may bulan mismo sa adlaw sa Pasko. Nagpangot gid aton nga grando, no, sa December 25, 2021. Sabado ina nga daw. So na may gid sinidring aton nga Pasko. So pagkasugod na sa Lunes, Nobyembre 1 subong adlaw tuig 2021 nga adlaw nga kasiyahan kay na maging panglawag na kita, no, kag naka-claim na sa mga premyo. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. Napagod nga promo ini sa Bombo Radio Philippines ang premyo amo ang nagaulat sa tanan nga mamasarte nga mga magadaog. So over 6 million pesos sa total prizes nationwide ang mapapremyo nga aton man sini gapanagtag. Simple lang gid ang inyo sini nga himuon maglakip lang sa isa ka puti nga sobre sa mamasunod nga mga proof of purchase. Sa isa ka puti nga sobre sa mamasunod nga mga proof of purchase, no, pwede ka banda makalakip sa isa ka stand pouch o kon paper level sang Silver Swan vinegar dugangan niya na sa isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap in 8 grams o kon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Sa liwata, isa ka empty pouch sa o kon paper level label sang Silver Swan vinegar, no, sarap asim. Lakipan nyo sa isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap o kon 8 grams o kon 4 grams na pilian nyo lang equivalent na ina sa isa ka entry. Sa aton sa ring mga produkto sang Silver Swan. Pwede man kamudara makagamit, no, sang sticker o kon coupon sang Orocan, no, sticker kon coupon sang Orocan, isa ka sticker, isa na naka-entry, isa ka coupon, isa na may naka-entry kay basi maglibog ang ulo nyo sa nanon yung coupon man may ara man isang kwan sang napagkit diri nga logo sang Buena Salvo, logo sang swerte sa palengke. So hindi ka mo magkabalaka, no, kay bisan ano nga promo titles dira ang nabutang sa coupon, pwede ina nga magamit as proof of purchase.
Kag siyempre no, isa ka sticker tagsa kapag bakal nyo sa mga produkto sa Orocan, mayroon sa sticker, so kwaon nyo na. So hindi man kamo makakuha sang coupon kung hindi kamo magbakal sang mga produkto sang Orocan. So di parang may gamiton ka mga proof of purchase, paligban nyo da, bakal kamo da sang away kamo suludlan sang tubig, no, snackan sang tubig, pwede gid, no? Pwede kamo da maka butang, no? Makabakal, no, sang Orocan products. Suludan sa mga leftovers ninyo, Orocan products sa gyapon. At syempre suludan sa mga bayo, Orocan products sa gyapon. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. O, ano pa gid sa Rexona, pwede ka mo makagamit dira, makalakip, no? Sang Rexona, sachet con roll on. So isa lang ka empty sachet. Sang Rexona Dio Lotion, sa pisano lang ka variant, isa na ina ka entry o kung isa ka empty regular. Sang Rexona con Junior Roll On, sa bisan ano ka variant, isa na naka-entry. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Protektado ka 24 oras. Fresh na fresh. Para nga hindi man magpanimaho. Ala bayabas. Sige, no? So, ano pa gid? Pwede niya malakip siyempre, no? Isa katakop sang Alfonso Brandy. Isa na naka-entry. No? Isa katakop sa Alfonso Brandy. Isa na naka-entry. Pilihan nyo lang, no? Sabi sa nga size, Alfonso nga mga variants na, no? May light platinum, zero o con solera. Timayo gini ka mister kung magpauli nga kapoy gid. Nga wala gid si misis sa mitugro sa iyada, no? O kung ihatag sa iyada ka pampaumpaw sa kakapoy halin sa trabaho. Ginarekomendar namon sa inyo, Alfonso Brandy. No? So kung ano takop sa na kayo magamit nyo as proof of purchase, kaya makadaog pa mo sa mapapremyo, no? Isla na sang takop pero silyuhan yung gid sang maayo, kay basi magsunga o malaway na. Ito ang ilimnon niya, no, samtang gadugay kadami pagid na, pero na kuha ay mabrihan. Pero kung nabrihan na, situit lang nga mabuslan mo ina sang takop, no, nga hindi man magsungaw. Siyempre gabay-gamay lang pampabulong lang na sa umpaw, basi bla kon manabitan si Mr. ba, hindi na naisiling pa bulong sa kakapoy. No, pahubog na Sige, no, so magamit nyo pa ang takop sina as proof of purchase. Pwede man, ang coupon sa Alpharete Ponsa Panjewelry, the Diamond and Pearl House, or your Diamond and Pearl House, ang kinanglanon na ito nila, isa ka coupon, isa na naka-entry. Isa ka coupon, ang gihatag sa tagsa sa 14 pesos ka valor sa pagbakalo kon pagprenda sang mga alahas kag grilo. Sa Alpharete Ponsa Panjewelry, the Diamond and Pearl House, no? So bisitahan ang mga branches na sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plus Wala di Iloilo. Coupon lang sila iya makabrand pwede nang ipasakop, no? So kung may worth 2,000 pesos ka mga pagprenda sa inyo sa malahas kag grilo sa Alpharete Ponsa Panjewelry, kwa ang kuno na, no? So kwa automatic makakuha ka mo 20 ka mga coupon. So kaya ang kinanglan naton every proof of purchase lang, no, naton sa Alpharete, isa ka coupon, isa na naka-entry. So, may 20 naman kamo ka-entry. No, so, pwede nyo pasakop diri sa promo sang Bombo Radio. Kag, syempre, pwede man kamo makagamit sa isa ka empty blister pad, no, isa ka empty blister pad, no, kung banig, sang panyawan, luyang dilaw, plus mangosteen, plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. Kung panyawan, baraba, plus garlic, plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry, no? So sa said panyawan, basta panyawan, manunggal. Mabakal ninyo na sa naglandain nga mga butika. No? So mga kabanan, no, sa aton nga mga kabombo, nagpanghatag na kita, no, sa aton nga mga premyo. So kung may napilian na kamo nga mga proof of purchase, no, isulod niyo sa white legal size envelope, puti nga envelope, no? Kag silon sa mayo, balis karon niyo sa likod, no? I-turn nyo lang sa likod, butangan sa kompleto pangalan, address, edad, contact number, ang perma, no? Hindi man pagkalipatan ang perma. Week number, no? Week number 2 na kita sa pagpamaton sang inyong mga entries. Week number 2 na kita sa pagpamaton sang inyong mga entries. Butangan man sang promo title, ang 1-2 Panalo, Part 20 sang Bombo Radio kag Star FM. Hindi man pagkalipatan nga i-care of sa Bombo Radio Bacolod. Nakahapos ka magbantay pamati Lunes to Biyernes, kay may 3 kita ka ma-winners nga ginagamot gabot everyday, nakabugusan 15 ka ma-winners sa isa ka semana. So take note, ito ini ka semana nga pagpatigayon naton sang aton nga promo.
Pag hindi gid magkalipat, no, once malawagan imo sa pangalan, automatic kadto na sa estasyon sa Bombo Radio kay may deadline kamo nga 6 ka oras lang para sa pag-claim sang inyo nga premyo. Kung di ka mo makabot sa oras nga ginhatag sa inyo sa sulod sa 6 ka oras, no, so ma-forfeit ang inyong premyo kay magagabot kami liwat kag makahatagan naton liwat sa papremyo kag tsansa ang magabot, di ba? So parang hindi ma-forfeit ang premyo ninyo, hindi kayo magbuhi sa pagpamati, no, magbulag sa pagpamati diri sa Bombo Radio. Magpadala ka mo sa mga entries ninyo. Ang premyo gamay man lang sorry gamay pa na para sa inyo sa siring pandemic, no? So 1,150 pesos sa kabukusan. So ang breakdown sina, no, 500 pesos nga cash, no, kag 650 pesos nga gift pack. So kindugang-dugang anta ang inyong premyo para mas sulit na sulit. Kabukusan is 1,150 pesos, no, ang makuha sa isa ka winner. So may 3 ka winner times 3 mo na. Sa isa ka semana may 15 ka winner. So muna kadaragko kag kaalwan sa Bombo Radio sa paghatag, no, sang mga papremyo sa aton sari nga mga kabombo. Sa aton sari ka Grando, siyempre, no, lagko mo na mga papremyo ta, no. Sa Grando may isa kita ka winner, no, sa 1 million pesos para sa grand prize nga mangin ika 74 o kon 74 na ini, no, nga milyonaryo, no, sa bahin niya sang no, sa bahin sang Bombo, kabahin niya sang Bombo Millionaires Club. So sa isa ka milyon ka pesos sina, no, nga grand prize sa aton sa nga Grando, kag siyempre may magadaog man tag 50,000 pesos kada isa, no, tag sa kariyon sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, kag at the same time sabay sa National Capital Region. Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region, no? So tag 50,000 pesos kabay pa, no, diring 50,000 pesos sa Bacolod City, kay 1 million pesos diri man sa Bacolod City ka probinsya sa Negros Occidental. May mga guaranteed price per area makita, no, sa 24 key cities sa bilog ng Pungsod, Pilipinas, sa 24 ka mga key cities, no, sa bilog ng Pungsod, Pilipinas. Meaning to say, diri sa syudad sa Bacolod, kay may Bombo Radio diri kay Star FM Bacolod, so automatic may mga hatagan may tari sa premyo sa December 25. So first prize naton is 15,000 pesos. No, second prize 10,000 pesos at third prize 5,000 pesos. So muna kalwan, no, sang Bombo Radio kagadalag ko asang aton siri nga mga pa-premyo, no, sa dito makabaran sa aton man siri nga maka-autor at same time sa aton siri nga mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 29 minutos na nakaligid sa takna ng alas 7 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Okay, karon bantay ka mo, mayroon kita karon sang special feature nga pabati, no, nga konsidente sa mga kauturan naton, no, may ara kita sang pabati, no, karungan sa siring pagkumabrar naton, no, sang All Souls Day, no, o kon All Saints Day, no, subong nga adlaw November 1, 2021. Sige, standby lang na kamodra, no, kay matagli kita na pila ka maparamdom. Pabalik natong kwarekta sa mga report sa ato sa mga field reporters pagkatapos gid lamang sini. Standby. Nakahibalo ba na kamo nga sunod sa latest statistics sa World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo,
tungod sang pandemic COVID-19. Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! Sa ring nga pagpalagan, sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Namarang kamadyapo ng kapatid sa ato sa ring nga paratuntunan sa Zona Libre. Ako sa Ilagan, Bombo Ponce Espino. Sige, kamusta mga kalagkalag nyo da? Diri kita Japon sa pandemic, pero may mga kwanpeta Japon, no? May mga utod pa kita sa aton nga kostumbre. Nagapreparar, no? Sang mga kakanin. Para na, no? Ang kakanin, tawag na gini, ng suman, no? Valenciana, ng pagidang himo sa pilit na, inday-inday, no? So, tanana, no? Nga may nagkuton natin, yung makapagkita nyo, mga balaklon sa mga merkado naton ada mga lubi, mapanakos lubi, ibos, no? Butong, budbud, mugin na sabi, no? Nga aton nga
ginabutang sa ato sa tagsa ka mga lamisa. Pero why man asang problema dira, no? Kaya because of pandemic, but still kita nga mga Pilipino, no, ang gid, no, ng resilience sa bisan kunan man nga mga matabo niya sa ato na, no? At least kita nagatinguha nga makabangon. Sige. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7. Okay na, si Bombo Dennis Rubica. Sige, may harap kita winner, no? Kalawagon subong gabi. Bao, sinahan, ikatatlo pagid na ton nga winner. Grabe ba? Nagarak-arak ka mga winners na ton subong gabi diri sa ato sa riga pag-alagan. Standby, sino ini? 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Oy, sige. Sa isa sa mga daily winners sa makabarin sa aton nga makotopod sa aton nga FD representative, gin-verify, gin-check ang iya sa ring entry ba okay gid? Tuwagin ka ma-approve ang iya sa ring entry. Nagamit sa proof of purchase Alfonso Brandy, no? Po sa kay Sir Rodel Longares, no? Aton sa ring FD representative. Sa subong iya makabanan nga gabi, no? Diri sa aton sa ring pagpanagad. Tension dira ang address, no? Parawan, Talok, Bago City. Parawan, Talok, Bago City. Congratulations gid, bao kaswerte gid, no? Toto Romel Pacto. Congratulations sa Toto Romel Pacto kay subong gabi ka ginawag, no? On or before 8 o'clock buwas aga dapat ari ka na diri, ha? Sa estasyon sa Bombo Radio para i-claim imo nga premyo. So tulog ka mamuok subong, temprano pa tulog ka, no? Kag magbugtaw aga pa buwas. Toto Romel, ikaw naman nato sa ring winner, makabaton ka 500 pesos na cash kag 650 pesos, no, nga worth sang gift pack, kabugusan 1,150. So ang aton rosary basta gabi ginalawag, especially diri sa zona libre oversan hapon gani, no? So ginapaagahan pa naton ina. Ready na magpalapaw sa 6 ka oras nga deadline para sa pag-claim sang imo sa ring premyo. Sa liwata, Romel Pacto, Parawan, Talok, Bago City. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na. Nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. This time, i-check natin si Bombo Dennis. Ikaw na ang report, no? Nagikan sa bayan sa Negros Occidental, Provincial Capital, no? Kay dugang nga mga hospitals. Ginakomendad din makabaran sa aton nga Provincial Administrator, no? Sa probinsya sa Negros Occidental. Attorney Refrando Diaz nga himuon nga venue para sa vaccination sa mga minors. Di mga minors na nag-edad 17 down to 12 years old. Ang aton nga mga minors, no? So by November 5 ang simultaneous nga vaccination para sa mga minors na may mga comorbidities. Discuss naman ako ng Bacolod. Bacolod has the highest number of vaccines sa mga minors nga may comorbid, no? Sa launching, ang launching galito dululungan man to. Gagawin pa na last Friday sa bilog man nga pungsod Pilipinas. Tino maayo ang acceptance, no? Sa mga ginikanan, kaya especially sa mga stakeholders naton, particularmente dire sa syudad sa Bacolod sang mga sa ginpatigayon, no? Nga pediatric vaccination dire sa Riverside Medical Center, no, sa college building nila, no, kaya naman pwede sa hospital kay may mga COVID patients na. No, so ang sa probinsya sa Negros Occidental diri niya ginpatigayon, no, sa Teresita Lopez Landuni Provincial Hospital. No, Teresita Lopez Landuni Provincial Hospital. Check naton si Bombo Dennis Rubica ang sa sareng report. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bombo Pons after sa launching naton sa pediatric vaccination with comorbidity sa Tilikdan nga October 29, no? Sa may provincial hospital sa may Ciudad Silay. Dugang pagid, no? Duwa ka mga hospital officially mangin venue man, no? Sa pagpatigayon sa pediatric vaccination sa probinsya sa Negros Occidental, no? So butsin mo po sa tatlo na tanan, Lopez Landone Provincial Hospital, ang idugang dire mo ni ang sa Cadiz District Hospital,
kag ang sa Lorenzo Di Saico Hospital sa may syudad sa Kabakalan, no? So tatlo ka mga ospital ang mga venue, no? Kay next week bumupons after sa October 29 nga nagka-sugod na kita launching by next week, no? Makuha na ni mapatigayo na sang pagpangbakuna, no? Nga ato sining provincial government sabay sa ato sining mga 12 to 17 years old diri iya sa probinsya sa Negros Occidental, no? Kay tigin dugangan ning duha ka mga ospital para masaturate, no, ang northern kag southern Negros. Kay sa vaccination sa aton nga mga 12 to 17 years old dapat sa ospital giniya, no? Hindi pwede mabutang sa ibang venue. O so mo naging designar ang Cadiz District Hospital kag Lorenzo Di Saico Hospital as another hospital nga venue sining pag-conduct na naton sa aton sining vaccination, no, sa mga edad 12 to 17 years old bombo pons sa kagamiton diri nga as early as interview naton kay Attorney Diaz nga Pfizer COVID vaccine ang paggagamiton, no, sa sining mga 12 to 17 years old naton nga makotoran diri sa probinsya sa Negros Occidental. So ang listahan mamupons mga nagapamati naton nga maginikanan kung ang inyo sinikawatan edad 12 to 17 years old kag gusto na magpa-vaccine, dapat gid mag-vaccine, magpakiangaw to sila bumupons kadto sila sa ila city or municipal health offices, no? Da sila mag-inquire, magparista para magpabakuna, no, sa ila sining mga kabataan. The same na nagyapon ang procedure sa mga regular vaccination naton, no? Kaya bisan mag-conduct na kita bumpon sa vaccination naton sa mga 12 to 17 years old, ang regular naton yung vaccination sige man nagyapon. Okay. Ang kinlain lang kay sa mga ospital niya ang pagbakuna sa mga kabataan, mga minors nato ospital niya. Mo nang kinalailan dira kay ang venue dapat ospital as isa sa mga ang order, no, sa DOH, no? So listan sa Japon, ulat sila sa schedule nila yung vaccination kundiin, no? Kasi ito ko sa Northern Negros ka, dito na sa may Cadiz Hospital. Kung sa Southern Negros ka, para hindi na magkadto ka dito pa sa may Sila Hospital, dito ina sa may Kabangkalan, no? District Hospital, no? Dogin tunga ini, no? North South kag center. Di ko malapit ka din sa Silay, like abi ko sa mga Talisay ka, tigdo ko lahi naman tayo sa Kabangkalan, di ka sa Silay, nga bago ka, DSB ka, no? Kung mga San Carlos ka, pwede ka man di Silay o dito sa Cadiz, no? Kung di malapit nga Banwa, da nga mga hospital mo na dala ang mga tatlo na ton vaccinated hospital diri sa probinsya nga magakandak na sa ato sining vaccination. Kasi kung dira lang tanambuyo naman sa pediatric, dapat ang aton nga vaccination niya nga sa mga legal age regular, dapat mas damo pagid ang mainganyo tabumbo dinis, ha? Yung sige ginigapon pumupons kay siling ko ang kinailan sini ang venue lang. Pero ang regular vaccination naton niya sa mga legal age naton, sige manigapon niya kay sa mga JOs da man nila ginabutang silang mga gymnasium o plaza o designated nila, ara man aya continuous man na kay separado man niyang vaccination sa aton nga mga minors kasi ang hospital niyang venue kag specific na yung ilas niya vaccine Pfizer na yung gamiton sila, sa aton regular vaccine siya bumupons samo na da o na nung matuunan mo sina iyang mga inadlaw ang pagpambakuna kung anong na-deliver da iyang mga vaccine, COVID vaccine si mo Banwa, tiyan mo na imuya, why niya sing pili. Pero kung minor ka 17, definitely Pfizer ganyan gamiton. Bumpos kasi mong tisel damo matagapon dari vaccine sa probinsya, sige-sige man ang inabot, no? So muna magluwas sa aton minor
ang regular vaccinistia continuous man na igapon Bombo Pons. Pamatihan ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sige na siya. Hospital-based. And we're also talking about opening Cadiz District Hospital and Kabakalan District Hospital as additional vaccination centers for pediatrics with comorbid. We have already given the go signal and we will expand it to Cadiz District Hospital and Lorenzo Saico District Hospital because they have departments na pediatrics, no? So kaya gid nila mag-check sa conditions ang kabataan and manage kung may aragid man side effects ang vaccine after na ma-administer ang ilang na Pfizer vaccine. Yes, ginagather na natin, isubmit sa PHO so that we can work on it. Ang registration will be online sa ato nga vaccination MIS so that everything henceforth ara na gid sa atong MIS, no? Mag-check kita sa pasyente na maabot, isa lang ka pag-check ara dayon ng records kung naka-first dose na siya, naka-second dose na siya, and di niya man naging kuha ang first and second dose, no? So bumupon sa motor si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, no? So sumagili kayo na mag-amat na pagpa-vaccine, no? Inquire lang sila city or municipal health office, no? Para mabaksina na ila sining mga bata na gid 12 to 17 years old. Bombo Pons Espino. Starting subong November 1 until November 14, ang probinsya natin Bombo Pons nagapidalam na sa alert level 2. COVID-19. Kaya mga quarantine, no? Dugin lain naman nila para kuha naman ang tao, kada takaan na sa mga quarantine. Pero sa tudang bubunin sa mo man sa gyapon. MGCQ, GCQ, muna. Ano ko damo lang yung mga padihot yung ina-ETF ang DOH, so? Ano naman ang plano nyo? Muna nga status sabi yung GCQ, tayo muna gitransfer sa alert level 1, 2, 3, 4, pinakais sa alert level 4, like subong sa Bacolod. So, hindi natakagiho, ni bisan mga panggabi nga mga negosyo, ni nga daw dream lang gabawi, ang mga kauturan naton, why na? Gani, bumpons, pero ano lang do may marsyalo, kita di man? Alas 9 lang, tawahay ng plibot. Kasi alas 10, korupsyon na, away na negosyo. Timo na Bacolod kag Negros Oriental, na alert level 4, starting subong November 1 until November 14, while the province of Negros Oriental is alert level 2 lang kitaya. Bombo Pons, until November 14. Naman ang mga mas taas pa rin kaso sang Negros sa Bacolod po, alert level 2 pa ang Negros. Ang Bacolod ya 40 nagapilar pa tos mayor nga pwede 3 lang. Kaya gani ang Oriental gani bumpo sa ating provincial na kwa na nag-appeal man to sila sa National ETF nga din sila pag alert level 4, bot ko na itong resulta sila operasyon dito, kung mag-granto nga papanahog sila sa alert level 3 man bumupons. Pagkakiti, so far, nag-amat-amat na gani bumupons sa panahog man ng kaso dito sa probinsya naton since mga manog 2 weeks na, ang aton kaso sa COVID sa probinsya. Amat-amat naman panahog sa ligad bumupons na sobra pa kita 3,000. Subong bupon sa RD pinaka-latest nga data sa Provincial Health Office as of 5 p.m. Today, November 12. Ang active cases sa Negros Oriental, 2,526 bumupons. May dogang isa kapatay subong ngadlaw as recorded. So nagdako gid man ang pagpanahog gid mo digad sobra pa ta 3,000, subong niya 2,500
Ani 526 no, sorry, 2526, 2,526 na lang yan, no? Ang kaso dito sa Provincial Negros Oriental, active cases as of subong yang adlaw, no? Sang Pitsa 31, gani Bombopon sa kahapon, 2,618. No, kada ko ginsigin panahon kay ka-recoveries kadamo magli, no? Bumupon so 2,200 kuan na lang, 225 as of today. Bumupon galing kay sinaton ang daily naton nga number of mortality nagasaka man, no? Nagapanaog ang active cases pero nagadugang no ang number of fatalities na to, no? Galing kay Timay na magulo ginagmay, no? Para di daw makonla, di mabulubugat man, no? Mas lusungol para iya sa aton sining mga kauturan dire sa probinsya sa Negros Occidental, Bamopons. So far daw matutaway man, pag-check nato monitor sa Bugos man nga probinsya sa selebrasyon naton subong sang kalag-kalag, na Bamopons, di kay sirado man sementeryo ta prote as early sang bilog nga adlaw sa ato monitoring no mga public cemetery naton iya sa Bugos sa Negros Oriental ang sa gapon bisan nga close kung may mga pulis nga ka-deploy nga sa gapon nagabantay nang wala gid may lusot makasulod sa mga public and private cemeteries naton, no? Pending sa sining order sa aton national government kag sa aton mga local government nga mangin close ang public and private cemetery until buwas November 2. Pumupons Espinos. May office na tayo buwas, no? Yes. May opisina na kita buwas sa mga government naton. Yes, special working day pumupons. Kasi iba na. Kasi madibat sila kayo daw kalawig na po siya pila tuwing one kag toyo daw ka nami gapon bakasyon nila. Subong lang nga ang holiday. Pati ko kumagtuon magid ang 1 sa Webes to Biyernes na okay gid. Galing kay ti nagtupa ang 1 sa Lunes, oh. Ti buwas balik naman tayo sa trabaho na to, no? Pribado kag pampubliko. Bombo Pons, no? Balik niya sa normal nga laton buwas, no? Bumupos. So, muna po pagtutok natin, pag-monitor na po sa Bugos sa probinsya, buwas siguro, wala pa manigapon magakadto sa mga sementeryo, ta? Di ka ba sila sa Pitsa 3, Pitsa 4, ito magdagsa, no, bla? Kaway may gabantay, no? Sa mga sementeryo natin. Po sila, nagapon, ito na informasyon mo po, base no, sa masunod na after sa November 2, may ara makunogapon i-deploy yung mga pulis sa mga sementeryo naton nga magbantay, no? Magpangsaway sa posible nga paglapas na sa mga minimum health protocol naton ginapatuman sa mga uton naton nga magapadulong niya sa tagsa ka mga sementeryo matapos ang closure buwas nga adlaw Nobyembre 2, Bamopons. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, Inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Pambaradyo Bacolod Philippine Standard Time, impunto alas 8 ng takna sa gabi. Ito sa ato sa liga para tuntunan. Grabe, no? So, ti subong, okay, no? Kay ti matawhay, siyempre, taway, tanan, tawo, ara sa balay ka, majority gid, no? Pila man lang kabilog to nagkaladto sa mga beachman at sa mga resort, pila man lang kabilog ang naglalangaw sa mall. Sa Mayo nga sa balay nang kita tililipon, no? Pero tiniya sa isa, duha kadlaw okay na iya guro. Pero kung puguhon mo yung tawo nga binunan sinimana sa balay tag duha semana tiniya malalain gid. No, kay ni makagwa mo, no? So dira lang sa sulod sa iya sang balay. So muna nga ti medyo okay. Tawhay, no? Ang assessment sa niya naton. No, kung ilan yung COVID, yati normal gid kita tani, no? Sa una, iya sa mga umaway bumbuharol, libot mag patak alas 6. No, sa gabi, malibot niya may nagalinagaw na yung kapang sulod-sulod sa mga balay vlog, kapang kalag-kalag. Niya para ni sa kalag. No? So, muna, tapos may ginapakaon man. Actually, buwas pa man ng gid, no? Ang kalag-kalag.
Kani nakanda tala is November, no? Pero All Saints Day subong nga celebration para ini adlaw iya sa mga santos, no? Ang All Souls Day buwas nga adlaw. That's why nga ti kon kinahanglan pa mga misa sa mga simbahan naton ti okay gid, no? So may kuan pa kita extension pa buwas, no? Nga sarado mas sementeryo naton pero balik na kita, no, sa aton sa normal nga malikuton. May trabaho, may opisina. Muna, no? So ti damo nagakinumod gati sa ina na maning nga si Presidente Duterte nga do why naman gining palawgi ti ano pa na nga bakasyon Sabado, Domingo, Lunes ano pa na nga bakasyon man karon paapektuhan naman naton sa mga services nga i-render naton sa aton nga mga pumulo sa tagsa ka mga government offices naton ang day to day nga mga transactions ba ti balo naman mo kung ano kasako na bisan pandemic. So diri kita no sa aton sa mga makauturan kay ti balo kamo ang National ATF ang aton alkalde, no, sang syudad sa Bacolod nagpagwa sa executive order in executive order number 51. So ti may ari na di makabanan sang pahayag, no? In executive order number 51 nga an order or advisory in the quarantine systems alert /alert levels with restrictions in Bacolod City from November 1 to November 14, 2021. Nakibot kita sang end of kon last week, no? Gatigin papanaog diri nga mando, no, sang National IATF o kon NIATF kag siyempre dala na da, no? Sa aton nga DOH ang ining paidalom, no, sa alert level 4, no, sa mga quarantine na dula na to, no, ang General Community Quarantine with heightened restrictions so called GCQHR tira na dula na to mga MGCQ, dula na to ECQ, no, dula na to MECQ, no. So kay madumduman ninyo gina-apply ini dito sa bahinsang Metro Manila, no, ini mga quarantine levels man Japon. To yes, isa is quarantine status but ini levels na or alert levels. So 1, 2, 3, 4, 5 is the highest, no? 4 second to the highest, 3 sa middle, 2, 1, no? So kung 1 ti amo nang kalimbawa sang MGCQ, no? Kung 2 alert level 2 ti amo nang GCQ. Kung 3 ti amo na guro ang GCQ-HR, no? Kung 4 ti amo na guro ang MECQ. Kag 5 amo nang ECQ. Ti tamo santo gid, no? Ang ining quarantine status kag alert levels, no, gagin apply. So kung isipon naton today, no, ang record sa bilog nga pungsod Pilipinas ara sa 3,000 plus, no, ang record nga kaso sang COVID-19 diri sa may bahinsang pungsod Pilipinas. So to be exact, no, ng 3,117 fresh nga COVID-19 cases. So pinakanubo ini, no, sa sulod sang 5 ka bulan. Ti imagine ari na nami ang paborito ko gini ang kwan mo, no, ang okta, no, kada kasaling okta nga ang COVID-19 daily tally, no, magapanaog na ini by 2,000 by the end of November, no. Ti ari ka panaog na kita, no. Pero galing kay ang di talang nagustuhan sa NIATF kay because, no, sinidiri nga ti ang ilang reaction dito is always delayed, no, delayed gid ya. Tapos tugangan pa sang tinanong to nga mga kwanto nga mga varianto, tugangan pa sang Philippine Genome Center mas ulihi pa gid, no, nga clear na, clinically cleared na mga tawo nga nadutlan sang virus, no, amo papagpagwa nga mo kuno nga panibag-o kuno ini nga variant nga mo ni, no. So hasta pa kita san abiman, no, nga pabudlayan tato makauturan ako ya sang nagimugasa ang kaso ti siyempre gaupod kita da, no, pero sang ulihi nga ini tindi din amo hindi na naton maintindihan, no. So ano naman ang plano, gati may mga alert level naman kita. Ang pagbangon sa ato sa ekonomiya
no? Masuluta klaron pa ni sa bahin sang pungsod Pilipinas. Even sa Bacolod City and Negros Occidental. No? Kaya damo-damo mga negosyo nagsalara. Damo-damo mga trabaho ang nadula, no? Damo ang wala trabaho, no? Workless, kag tinir lang sa balay. Ti subong pila man ka porsyento na balik although nga ti may mga nag-open naman, no? So, naguba ang negosyo sa adlaw, pero daw naka-recover gawa yang sa adlaw, ikaw para mo sa gabi, no? Sa adlaw ya, naguba magid pero daw nakabalik sa dayon. Ang gabi ya, why nagid ya kabalik? No? Ang mga negosyo sa gabi ito ng mga ilimnan, mga although may mag-extend man nga mga kalanaan, no? Sa tion sang kagabihon pero ti nang perdido gid. Hindi gid maka-trespasser, that's why ang ibanti mas ginapakamayo nga hindi na lang magbukas sa negosyo especially kung gabi. Ti sino man lang abi imong customer kung gabi. Kaya pero sa aton sa Bacolod ang curfew naton is 10 o'clock. No, sa gabi. Tini kami nakapalawi gida. No? So sa una kung ikumpara naton magsweldo ya so sa una alas 2 gahon may naglininom pa mo. No? Basta payday. O compare mo subong. So mas pakamuyon nga magsarado lang sila kay tini kay sila kabayad trespasser sa arkila. Tini ka man da ka paghiho sang negosyo mo kun wala ka da iya sang wala ka sa mga tawo. Kinahanglan mong cook para na restaurant, no? Ilimnan, kinahanglan mo da ang waiter, kinahanglan mo da ang entertainer, JRO, kinahanglan mo da tanan, no? Tanong ng gasto mo, suga mo, tubig, So, muna bala? So, daw ka stressful na, no? Sa siring nga pangapanyempo, sa siring nasabit iya makabanan, no? Nga maghilikoton naton, no? Sa kalawigon nga kalawigon, sang COVID, daw hindi na naton yung makabanan maintindihan kag daw ini takbalo. Kundi na kita iya subong, no? Nakatuon. No? So sa executive order nga ini, makabanan, so diri may mga apelasyon diri nga aton alkalde, no? So na-interview naton last time, no? Si city director, no? Sang Emergency Operations Center, sa siyudad sa Bacolod, no? Former City Councilor Ang. Kasi Mayor Bing nag-apilar, no? Sa National IATF nga kung pwede ipa-downgrade kita by Alert Level 3. Ti imagine, ang kaso naton subong, ara lang ya gani iya makabanan sa kwan mo. No? Ara lang ya sa pila ni 40 plus. No? Ara lang sa 40 plus ato sa kaso, areyo. No, ang COVID-19 Regional Case Bulletin number 584, no? Gay pagwa sang Department of Health Western Visayas, may 153 na lang kakaso, no, na record. So pulo ini sa out of 19 laboratories. Ang Bacolod City may 47 lang yung gani kaso nang. Iloilo City may siyam. Ang Negros Occidental may 70 ka local case isa ka LSI nga nagpositive. Ang Iloilo Province 20 na lang gani. Guimaras isa. Ang Capiz isa. Antique 4 kag Aklan wala kaso. No? So may active case kita karon diri sa Western Visayas sa total of 10,396 ka active case naton. Pero kung sa mga hunta, ang kabugusan nga kaso 142,957 since nga nagsugod. Dari makabanan ang pandemic. So muna kakapoy na subong iya makabanan sa sarili nga mga sitwasyon. Tiyari naman pinalutsan naman kita sa NIATF, no, sa mga alert levels like diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. So ti ngaton ni no, sige honta that's why ngaton yung kampanya kita tudo sa mga pumuluyo, no, ti kung gusto nyo, no, kung magbalik na kita sa normal, balik kita dayon sa normal, tere, no, vaccination kay ngaton malabot lang ni aton herd immunity, okay nagtas ni. Pila na tombal ni Director Ang, no, mga 62%, mga 8% na lang, no, malabot na naton aton herd immunity. Sa aton sa ring vaccination percentage, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. No, so ti way man sa problema kay
ti within sa aton diri although ti open naman tanan, fully vaccinated, so daw kuro kampante ka naman mag gwa, o basta provided nga may mga minimum health protocols nga ginasunod. So maka amat-amat kita diri bangon sa ato sa ekonomiya nga naglupog because sa pandemya. So close to 2 years na dugay-dugay. Sa Marso, sa masunod nga tuig, duwa na tuig ng pandemic tadi. Naway pagkatapusan. Hopefully by January of 2022 may positive na kita nga mga mensahe angot sa sining nasambit iya makabaran nga nga pandemic because ng COVID-19. 12 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 diri sa aton sa ring pagpanagan sa aton sa ring para tuntunan. Sige, no, sa unahon tala ni Guro aton pabati special feature naton, no, with the Bombo Just de Jesus Madrigal ang ining All Souls Day kag All Saints Day. November 1 kag November 2, no, diri sa aton sa ring mga kauturan, diri sa may giabahin sang syudad sang Bacolod. Sige, ginasolo na recap tala aton sa winner, no, Romel Pacto sang Parawan, Talok, Bago City. Ikaw daw na 500 pesos na cash kag 650 pesos nga gift pack. Kadto ka diri sa estasyon sang Bombo Radio las 8 on or before 8 o'clock buwas nga daw. Tinawag ta kay gina alas 7:40 sa gabi. Sige, no, sa para mabalikan naton ang mga customer naton nga gina-observe diri sa Pungsod Pilipinas Kabisan sa Bilog nga Kalibutan, ang All Souls Day ka All Saints Day. So subong, no, pahuway kita, balay kita, no, subong nga November 1, kabalo man ang mga minatay naton no, nga pandemic tinili kita na maka patipon kag makapasulod damo nga tawo sa mga sementeryo. Aray si Bombo Just de Jesus Madrigal. Subong adlaw Nobyembre 1, tubtob na buwas, Nobyembre 2, kinadumdum sa mga Kristiyanong katawhan ang mga nagtalaliwan na nga mga pinalangga sa kabuhi. The Christian celebration of All Saints Day and All Souls Day stems from a belief, especially the Catholic Church, that there is a powerful spiritual bond between those in heaven, the so-called Church Triumphant, and the living, the Church Militant. In Roman Catholic theology, the day commemorates all those who have attained the beatific vision in heaven. Subong adlaw, fiesta minatay, ukon tigkalalag. Naging kinandan na nga magpadulong sa mga lulubngan sa mga departed loved ones. Apa, sa sulod na karon sa duha ka tuig, ginadumilian ang magpadulong sa mga sementeryo subong kag buwas kadlaw bangod sang COVID-19 pandemic. Kabahin sang karon nga obserbasyon, ato ni ga-feature ang nanungod sa mga famous kag pinasahi nga lulubngan diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang mga lulubngan kag mausoleum nga iba nanging kabahin sa importante nga mga cultural assets sang probinsya. Kaangay na diri ang mausoleum sang pamilya Luzuriaga, ukon ang pamilya di Luzuriaga Cemetery. Pinasahi ang ini nga lulubngan sa mga minatay sang pamilya Luzuriaga. Bangod yara ini nahamtang sa tunga-tunga sang kadalanan sa intersection sang Dalan Burgos kag Dalan Lopez Haina sa Barangay Villamonte. Rason kun nga ginatawag ini Banga Pacho. Bangod sang kapinasahi sang pamilya di Luzuriaga Cemetery 1980s sang ginlakip ini sa listahan sang Guinness Book of World Records o kung ginatawag na karon nga Guinness World Records bilang world's only family mausoleum built in the middle of the street. Kagyara man ini sa listahan sa mga weird things sa Ripley's Believe It or Not kag sumuman sa Philippine Book of Amazing Places. Nakipulabala kamo ngang ini nga sementeryo ang gintukod pa sa tong pre-war ukon antes pa man sa ikaduhang inaway pangkalibutanon sa tong 1920s bilang lulubngan sa isa ka tumandok sa Bacolod kag Negros, ang judge, sugar planter, revolutionary kag politician nga si Jose Ruiz de Luzuriaga.
Dalingin ikaduha nga nagpungko nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Sa tong Mayo 1, 1901, tubtob Agosto 15, 1901 sa tong panahon sang American occupation. Si Luzuriaga nangin miyembro man sang Philippine Commission humalin sa tong 1901 tubtob 1913. And this family cemetery was established in honor of the late governor, also considered as one of the Negrense heroes vital to the province's freedom from Spanish colonizers or during the Negros Revolution. Familia de Luzuriaga Cemetery may area malapit sa 500 square meters. Sunod sa maragtas o istorya sang sementeryo nga sadto ang prominente nga pamilya Ruiz kag pamilya de Luzuriaga sa Negros ang nagdonar sa ila propiedad nga duta nga nahamtang sa Old City Hall. Mismo si Governor Luzuriaga amo naghatag kag nagdonar sa Bacolod City Government apang may isa ka kondisyon kag ini amo nga indi pagtandugon ang ila family cemetery sa tunga sang dalan bangod sa amo nga tinion may ginapatigan nga road widening project sa amo nga area ang pamunuan sang syudad sang Bacolod. From being the final resting place of Luzuriaga in the 1920s, the mausoleum now houses more than 10 other tombs of the former governor's family members. Simuloan nga pinakapatriarka gid sang pamilya Ruiz de Luzuriaga amo si Don Eusebio Ruiz de Luzuriaga nga nagpuyo diri sa Bacolod sa tung 1840. Si Don Eusebio ang mayara sang duha ka mga kabataan nga mga lalaki nga amo sanday Luis de Luzuriaga kag Jose Ruiz de Luzuriaga nga amo aningin kabahin sang Philippine history. Matapos nga ni siya ang ginapoint bilang presidente sang Constituent Assembly sang short-lived nga Negros Republic nga nag-exist sa tong 1899 matapos nga natabo ang Negros Revolution ukon ang al 5 de Nobyembre batok sa Spanish colonial government. Sinibuloan nga ang remains ni Luis Ruiz de Luzuriaga ang yara nagapabilin nga nakalubong sa amo nga sementeryo sa tunga sang dalan apang ginasiling nga ang remains ni Don Jose ang wala na karon may baluan kundiin ginsaylo. Samtang ang remains naman sang patriarka na si Don Eusebio ang yara na karon sa Columbarium sa Bacolod City San Sebastian Cathedral. Wala labot kay Luis Ruiz de Luzuriaga, mayara pa siyam kay iban pa nga mga miyembro sang pamilya nga nalubong kag yara karon ang lulubngan sa Familia de Luzuriaga Cemetery. Sa nibaluan nga isa sa mga prominente pagit nga mga miyembro sang pamilya amo ang kilala nga multi-awarded Filipino filmmaker nga si Peke Galiaga nga ang matudtod kag kompleto nga ngalan amo si Maurice Ruiz de Luzuriaga Galiaga. Si Direk Peke nga nagtaliwan sa nagligad gid lamang nga tuig amo ang nagdireher sang famous nga 1982 Philippine multi-awarded historical war drama film nga Oro Plata Mata nga pila sa mga locations sang shooting ginkuha diri sa Negros Occidental. Ilabinagit sa syudad sang Silay kag sa Banwa sang Manapla. Ang Familia de Luzuriaga Cemetery makit-an nga ginapalibutan sa mga kahoy nga nagapamulak ang frangipani trees ukon ang kalachuchi sa aton pagtawag nga ang mga puti nga bulak nga may samay nga yellow ang may rich floral fragrance. Base sa tradisyon kung nga ang kahoy sang kalachuchi ang ginaparaya sa palibot sang amo nga lulubngan ukon sa bisan diin lang nga patio o sementeryo amo bangod sa piyak sang pagpati nga ang maisog nga baho sa mga bulak sini amo ang nagaamlig kag nagapatiner sa mga espiritu sa mga ginalubong diri. Gani, apisal sa matahom nga mga bulak sang kalachuchi, ginalikawan ini nga itanom sa ugsaran sa balay o kung sa iban nga lugar bangod sang pagpati nga ang mga ghosts and spirits yara nagaestar sa mga sanga sang kalachuchi. Ilabinigit sa pagpati sa mga Chinese kag mga Vietnamese.
Nagpasabot sa nagapalibot nga mga kahoy sang Kalachuchi sa Familia de Luzuriaga Cemetery, ini ang may mabakod nga kudal, human sa steel kag barbed wire, kag ang gate sini nakapadlock sa bugos nga tuig. Apang, nangin tradisyon nga ginabuksan ini sa adlaw sang Tigkalalag sa Nobyembre 1 tubtob sa Nobyembre 2, kung sa diin ang caretaker uko nagatatap ang nagapanilo diri kag nagapaminta kag bukas ini sa mga nagabisita kag nagasindi nga mga nabilin nga may mata sang pamilya Ruiz kag Luzuriaga kag subuman sa mga maluyag magbisita kag magpatigayon sang quick tour sa pinasahi nga patio nga yara na hamtang sa tunga sang kanalanan. Sa palibot sang Familia de Luzuriaga Cemetery, iyara man makitaan ang iban pa nga mga sementeryo kag mausoleum sa iban nga mga prominente nga mga pamilya diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaangay sang Bacolod Public Cemetery uko ng Bacolod North Public Cemetery nga common nga ginatawag Burgos Cemetery. Kayara lamang sa tupad sa eastern part uko na sidlangan nga bahin sang Familia de Luzuriaga Cemetery nga kun mag-atubang sa gate sini iyara sa tabok sa tuo. Samtang sa atubang naman sang Burgos Cemetery iyara ang mausoleo sang Lopez family. Ag samtang sa nakatungdan nga bahin sang patio sang Pamilya de Luzuriaga iyara sa tupad sa tabok ang mausoleum sang Pamilya Jaime kag Gamboa. Samtang lito naman kita sa isa pa ka personal nga lulubngan ukon mausoleo sang prominente nga pamilya Jaime kag Gamboa kayara lamang malapit sa lulubngan sa mga Ruiz kag Luzuriaga sa tabok sang dalan sa rota padulong sa isa ka universidad kag Bacolod City Health Office. Base sa maragtas sang sining nga mausoleum diri temporaryo nga ginlubong sang una sadtong nag-iwal ay kaduhang inaway pangkalibutanon ang sugar baroness kag asawa sang alkalde sadto sa syudad San Talisay nga si Kapitan Efigenio Treyes Lizares. Si Enrica Alunan Lizares ukon mas kilala sa hiyo nga si Kapitana Dikang ukon si Tana Dikang. Apang ang ini nga mausoleum iagid sang pamilya ni Antonio Ledesma Jaime, isa ka abogado, assemblyman, kag amo naman ang pinakauna nga gin-iliher vice gobernador sang probinsya sa Negros Occidental kag subong man nangin gobernador. Si Antonio Ledesma Jaime gingkabig man bilang revolutionary hero. Baroque ang architecture style sa sining nga mausoleo. Makit-an nga sa pagsulod sa amo nga mausoleum iyara ang casket ni Jaime nga nahuman sa glass. Isa pagit kamaragtason nga mausoleo amo ang iya ka Pamilya Lopez nga yara manahamtang sa tabok sang mausoleum sang Pamilya Ruiz de Luzuriaga kag sang Burgos Public Cemetery sa southeast corner sang Burgos Lopez Haina intersection. Sang una, dili ginlubong ang mga prominente nga pamilya sa mga Lopezes sa pagpamuno sang patriarka nga si Manuel Lopez nga tumandok sang syudad sang Silay kag amo ang nagpungko bilang ikalima nga gobernador sa Negros Occidental humanin sa tong Mayo 9, 1906 tubtob Setyembre 25, 1907 sa tong Insular Government of the Philippine Islands era. Ang mausoleo sang Pamilya Lopez may Art Deco nga style with its lines and rectangular designs. Sa karon, suno sa caretaker sa mausoleo, wala na diri ang mga remains sang Pamilya Lopez kag ila naging silo sa isa ka memorial diri man sa syudad sang Bacolod. Now, the Lopez Mausoleum still has a charming glass window. Apisan kang iban nagkalabuka na bangod sang kadugayon. Isa pagid ka antigo nga lulubngan nga makit-an diri sa syudad sa Bacolod amo ang Yulo Mausoleum. Ang ini nga mausoleo yara na hamtang sa sulod sang Bacolod City Roman Catholic Cemetery sa number 42 Burgos Avenue sa unhan lamang sang Burgos Public Cemetery. Yulo Mausoleum is one of the oldest mausoleum with its Art Deco architecture with an iron cross
on top. Sa Sydney nga lulubngan, diri ginlubong ang pila ka mga miyembro sang pamilya kaangay nanday peding kag meding Yulo. Isa sa mga famous nga miyembro sang Yulo family diri sa Negros Occidental amo si Dr. Mariano Yulo nga amo nagpungko bilang ika-6 nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Tumandok siya sa syudad sang Bago kag sang Banwa sang Hinigaran. Nagserbi siya bilang amay-amay sang probinsya humalin sa tong Marso 8, 1908 tubtob Oktobre 15, 1912. Si Governor Yulo nangin miyembro man sang Malolos Congress ukon Revolutionary Congress sang aton pungsod. Ang Yulo's Park nga yara sa Barangay 14 diri sa syudad sa Bacolod nga magkabig isa sa mga historical landmarks sang syudad ang gintukod ni Don Mariano Yulo. Madamo pagid nga mga mausoleum o kunulubngan ang makitaan diri sa syudad sa Bacolod kagabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Bacolod and Negros Occidental have so much to tell about its cemeteries, and through cemetery tours, Negrenses and other visitors should be able to recognize the contribution of the person buried to the history of the province. Ang mga istorya sa mga tawo nga nalubong diri kalakip na aningin kultura sadto kag tradisyon sang aton lugar kag sa mga pumuluyo ang mga Bacoleños kag Negrense. Para sa aton special feature sa karon nga adlaw, All Saints Day kag sa buwas All Souls Day. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat gid sa kay Bombo Just de Jesus Madrigal. Tika tahuman sa aton nga nga special feature. Subong iya nga All Souls Day ka All Saints Day celebration, no? So di may mga customary mabra kita iya nga nagasindi kita makandila oy sa mautod naton dra mag halong-halong kamo. Kay last time to di ba may insidente na sa barangay 17 nga pero tok bilog nagkalamatay bangod lang sa kandila. Kasi tuit ka magsindi ka mo sa kandila ikuan nyo no nang bantayan ninyo pag hindi pagpabayaan. Sige no sa mga likoton naton subong pero ti ari kita sa pandemic why tamihimo. May mga nabilin na kita nga mga panumdom balikay kita pagkatapos sila mga sinim kwanta report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo. May kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites and it's all for you in Pagpalagat sa Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos sa rekaligan sa tak ng alas 8. Sige na check na to report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Ang pahayag sa grupo sang Stone ay kagtanan sa sining pagplano ng pagkakas sa mga barriers. So ang barriers nang buligin manaw para nga ti hindi makalaton sang virus. Ano para sa inyo? Pagretiro ni Brigadier General Orlando Miranda about ti mabiya na sagali o diri sa aton sa PRO6. Sekta si Bombo Grace Lynn Lobaton sa patrol. Bombo Grace, may gabi please come in. Yes, Baba Pons. Pabor ang Stone o kon ang sentrong samahan ng mga chopper at operators Negros sa pagkakas sa plastic barriers, Baba Pons, bilang sagang sa paglaptas ng COVID-19 virus. Sa duha ka mga rason mo pon, una gid no, useless no ang mga plastic barriers. Kaduha, delikado sa mga pasahero kay kisaba mo po sa mga bala para ka stapler bala ang wala nakaungot kid abi no. Kag amo na mo pon no, ang ila lang sining kabudlayan ang pagdinaguso naman sa mga pasahero. Wala na tandaan ang jeep no kay bumapon ang jeep no may ara nga anom kabilog di sa tiyak sa likod no kag anom sa tiyak no sa pag nila implementar mo po sa mga protocols no para ma-observe ang physical distancing. So sa front seat isa kabilog no amo na sa po ang nila-apply ta sugod sa pandemic. So amo nang budlay sa ilabo po kay kung kaksunay ng plastic, ano na patandaan? So, para kay Sir Jesse Ortega, ang Secretary General sang Stone, no, ang imposement ni Wopon sang gobyerno kung sang ahensya na tuhoy diri, dapat pa-intensify nila. No, parang sunod kitang tao, kaya ang tao, madinabuti na Wopon, parang mga driver, hindi mo nakapunggan, no, malakat lang na saya, kung puno na ang iya sining ginadala nga jeep mo po. So para kay Sir Jesse Ortega no dapat ang mando wala o dapat sundon gid para nga
ang maghapon, secure ang mga pasahero at the same time, hindi man nila maapektuhan ang pag-yaki. So, So ining balita, Bombo Grace, nagwa ini mo, no? Kay Balokati may interview ni sa isa ka interview, no? From DOTR, no? Di ba daw mo ni kay Assistant Secretary Mark Steven Pastor? That's why nagwa ining mga barriers ni. Yes, sakto na. Pag sino nga mga plastic barriers sa dugay mga pagtuon, no? According sa science, hindi man na siya makabuligid, no? Pag intact yan, makadugang pa, no? Or makahalit pa sa mga pasahero, kay hindi man tanan, no? Kung mapisan sa paglimpyo sang jeep nila, no? Kag sa isa ka adlaw, biyahe sila, damo-damo gid ya mga pasahero ang nagkasakay kundi hindi nangahalin. So, hindi man mo no? Ang assurance wala, ang nga mas safe ka Japon. So, damo sa mga pasahero kagas, madamo sang sibling nga mga kagaw ang dala sa amuna nga mo nga jeep. Okay, kung anong tang sitwasyon sa Manila, ihati naman ginarusot na to up to 70%. Ano no kung applicable ini nationwide, no? Kay ti alert level 2 na to yung Metro Manila mo. And ti ang ining mga barriers man, no? So, ti probably kato basic ko dito parang ini sa Manila. Yes, pumapon. So, pag-o pa malang ni bumapon, no? So, depende na. So, anyway, DOTR pa man na, may guidelines pa man kita na guro nga hulaton, ipagwa sang DOTR kung pwede na ni diriya sa aton. Walang kay tiko na taon ta aton nga level, alert level 3, level 3 kita diya sa Bacolod or level 4? Nagtawon pa na bumapon kay hindi tanan ng mga lugar, no? Pareho sang quarantine status. Depende man Japon sang sitwasyon sang isa sa lugar kung malala COVID-19. So, sa ating mga drivers, no, pabor niya sa ilawapon kay amo na bala budlay kag sa pagpanglimpyo man sa adlaw-adlaw nga tanan. Okay lang iya sa nagapanglimpyo, may arang itang kita daw ay gid limpyo-limpyo. Yes, kung na gani una klaro sang mga plastic tapos gina no nang gigko na gid, no, makita gid na wala naging tagaan sang tiyempo para limpyohan mo. So sang una ti kuan ka mo ka kita ay pa maggalusot pang panulukam sa plastic. Pero may ibanda nga bisa magtulukay kung duwa doon nakitao ng isa to spiya ko. Yes. So, amo lang na po ma-meeting pa sila sa so dekaran ang mga members, mga drivers. Muni nga bag-o naman nga mando upon ging implement pala mo po. So, ari mo po sa matian pa ang pahayag ni Sir Jesse Ortega, ang Secretary General sang SONS. Actually, dugay na nang gusto sa mga member mo driver nga kakatawa ng barriers. Ang problema dira kay tungod sa health protocol ng Quantum Department of Health, UH, kinanan 50% because yung total passenger may iban. Kaya ang barriers na dugay na ginman ang ginakuha ng mga membro namon, driver, napakakasunan na ng barriers na ang problema pag kinakas mo rin na galing, hindi mo naman stricto na nga 70% na ng ilang total passenger makarga. Kinanamay ang enforcement ng LTO kag sang local government today ay stricto gin maglantaw kung pila gid yang kay subong ano ang duwa sa buli 12 kag sa budget isa mga 10 passengers na total ang wala nga makiker. So, kung kalusong na karoon ng plastic barrier, paano makontrol ang physical distancing? So, sir, regarding this nga kwaon ng medyo manabudlayan ka mo. Okay man na sa mga member, ang mga kakasona ng plastic barriers na, ang problema, hindi mo na mabungga ng mga driver yan magpasubra pa sa hero. Ang problema dahil laban na, pang malakpan mo sila yan kung magsubra sa ila kapasita
total capacity mandated sa yaman nagkita mo useless mangyapon kadua ga nakapilas para ng pasero kasi kung sila mga stipler nga hindi makakasmadayon may kapan pangito pilas so dapat ako yung conforme kami siyang kakasunan ng plastic barrier Ano bisa na ang enforcement harapin na ang enforcement kung 70% na ang approve ang gobyerno, la national government, kasi hindi LTPAG, nga mo nang ma-cater nila, yung doon din na. So ang ako na yung boss, pag slikaran ko ng mga minggo naman, nakinalan kung anong ng ang inyong AC, ang inyong pasero, amo na lang gamiton, hindi. Paan nyo na ng plastic barrier na kay delikado pa na kay tagatapik pa na mga virus da. Ako lang okay makapalo sa no problem wala kami reaction sa kakaso ng plastic barrier provided however kinahanglan ang enforcement nila kung ano bilang total passenger o 70% na ang approve sa gobyerno at ang LTPRB ang mga tumanon. Bawa po, so amo to ang pahayag sa Secretary General sang Stone. Oho. Sige, bantayan tala na Bombo Grace. Anyway, bago pa man nag-abot ang ining balita, Yes, bantayan na aton kag para man sa information sa aton mga kauturan. Bawa po, sa kita no, sa halin sa Police Regional Office 6, ang aton Regional Director, interview ta, nabahin sa iyang early retirement. Bawa po. Early retirement, hindi siling mandatory. Mandatory ba po no as corrected mandatory mandatory meaning may edad gid sa 56. Yes po po so siling ka early retirement ikuan no pwede kay retire 54 optional na mo no so ang mandatory sa nila is 56 gid. Yes nakamba ko po sa early retirement kay initially gali ma-retire si Police Brigadier General Rolando Miranda mag-retire siya sa November 16 dapat. So napa-early sa November 10, no? 2020. Okay. Kaya ang iya sining nga birthday makabot sa November 16. So hindi siya makadayon retire. So gin pa early na lang pag may ceremony nga pagahiwaton dito sa Iloilo. No? Pag gusto ya nga sa iya nga birthday maupod siya ang iya nga pamilya sumapuli siya bopon sa ilagid kag ang iya sining retirement no pag naging hambal mo amo na mandated kay she is 56 years old na mabopon no sa maabot niya nga kaadlawan. So ang aton nga regional director na pasalamat bopon no sa iya sining mga miyembro sa PRO kag sa mga pumuluyo na bahin especially sa pag-away bala batok sa illegal nga droga kag insurgency. So ang iya nga mga plano bopon wala man siya plano magasulod sa politika no seto na lang siya sa iyang abuhi no upod man ang iyang mga anak kag dito sa Canada po dito siya ma-send ang iya sininga Christmas. Grabe mangin kuan private life na siya. Amo na po ang iya sininga ginhambal. So taga din gini siya ganit Bobo Grace? Sa San Miguel Bobopon. So wala ko kablo ko din nga ba. Bulacan? Posible no San Miguel ang niya namit lang kanina. Oo, kay may San Miguel man si Bilo pero hindi man sa taga Iloilo kay Tagalog man sa Tagalog eh. Yes, oo. So kanina amo to pag-istoryahan ay namon malipayon siya no nga mag-retire. So wala naman siya mahimo kay amo nang ang mandate no mag-abot sa 56 years old mag-retire gid bisan gusto pang mag-service sa ganito. So, bago po sumatian ta ang pahayag sa Regional Director sa PRO 6 and State Police Brigadier General Rolando Miranda. Ang retirement ko talaga is sa November 16. Kaya lang sa November 10, I opted to retire early. The retirement ceremony on November 10. Yun ang pinili ko kasi gusto kong mag-birthday doon sa San Miguel sa amin. So, to celebrate my birthday with my family. Kasi hindi rin sila makakapunta rito because of the pandemic. So, gusto ko mag-celebrate ng birthday with them sa November 16 sa San Miguel sa amin. Okay. So, sir, ano pong reason ng inyong retirement? Gusto ko na mag-retire. Kaya ako mag-retire. Gusto ko na mag-retire. Hindi.
Ang reason ng retirement ko is mandatory. 56 na ako. Kahit ayaw ko mag-retire, wala akong magagawa. Okay. Oo. General, sino pong papalit sa inyo? Hindi ko pa rin alam. Wala pa rin. Hindi ko pa rin alam kung sino papalit sa akin. Kasi ako, I have manifested my intention. Humingi ako ng guidance and clearance and approval sa Chief PNP. Pumayag naman sa Chief. So, ano pong mensahe nyo sa nasasakupan nyo sa Police Regional Office 6? Well, unang-una, gusto kong magpasalamat sa mga opisyal at mga non-commissioned officers sa non-uniform personnel dito sa PRO6 dahil sa pinakita nilang suporta sa akin sa kampanya natin kontra droga, kontra criminal gang at kontra insurgency, ano? So, maraming salamat sa mga kasama ko dito sa PRO6. Pangalawa, gusto kong magpasalamat sa taong bayan, sa mga stakeholders natin sa support na binigay nila sa PRO6 family. Hindi namin magagampanan ng trabaho namin without your support. Kasama kayo doon. Kasi mga stakeholders namin kayo. Without your help sa PNP to inform the public, hindi maganda na hindi ko kayo pasalamatan. Kailangan kasama kayo sa pasasalamat. So, General, after your retirement, what are your plans po? I'm planning to go abroad. Doon ako magpapasko sa family ko. Nasa Canada ang anak ko. Yung wife ko noon patay na, kaya I will be with my kids. Okay. Planning sa pagpasok po sa politics? Wala talaga. Okay po. Wala, I do not want to give myself sa politics kasi unang-una, hindi ko linya ang politics. I want to spend my remaining days on earth. Talaga siguro ng apo at with my kids. Yes. So, amo po ang napahayag nagikan sa Regional Director sa PRO. So, kung ko galing ni siya last December 1, 2020, so do ay gani matuiga, no? Yes, po. So, pero mo po itong na-accomplish, no? Ang iya sa mga supervision man. Boss na niya ni si anay PRO6 Director, Brigadier General Rene Pamuspusan. So, po sa mga pulutin sa iya, bilang successor, yun naman, wala pa nabalaan. So, ato nabantayan. Pag November 10, paggabantayan mo natin ng iya sini na pag-retire, at the same time, pag-turnover sa command sa bagong regional director na maabot. Bawapon, idugang ko lang na may vehicular accident sa tabo. Sa Lacson Street, no? Malapit sa aton nga stasyon. Okay. Before pa niya siya sa Taytay, going to south. So, ano nang involved da? Ang involved po isa ka motorsiklo kag auto. Siling ko motor naman mo. Gindalala po ang mga injured ng ambulance sa hospital kag gibalon ka nakaroon ang mga dugang nga detalye sa aton nga traffic investigator. Sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, mga pons, ini si Bombo Grace din ba itong nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol. Bombo Grace Lynn Lobaton. 52 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Mandatory retirement no, ni Brigadier General Rolando Miranda at the age of 56. Sige, may nabili na kita nga mapanumdom, no? Balikay kita pagkatapos kita magsani. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Agripina Longakit sa Barangay Pilisa, Bacolod City. Ako nagdaog sa 1-2 panalo ng Bombo Radio Star FM Part 20. Dako gid akong pasalamat. Ako gid ang una nga boy na mano nga nakagabutan ng akong pangalan. Ako nakabaton sa 500 nga cash kag ang gift pack. Ang premyo ako ning gumahiton pa dugang sa akong lod sa akong tiyanggi. Lutoon to ang gift pack ko, luto-lutoon ko ni para sudan sa among pagkaon. Kag napasalamat man ako sa mga sponsors. Ipangagda ko tanan sino aga pamati mag-entra man kamo sa Bombo Radio para magdaog kamo pareho ko mayo man pangabuhian ninyo kag makarabi na gini paabot naton sa Grand Draw sa December 25 basi isa man kamo makadaog sang 1 milyon. Basta Radio Bombo number 1 ang Bombo Radio.
Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday Program Review. Your
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star. Aton sa ring kapagpalagan sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, impunto alas 9 na. Antag na sa gabi. Standby na ka ba, no? So sa Santos Rosario, masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ay alagad si Bombo Ponce Espino, Lunes ng presentasyon, Nobyembre 1, no? Adlaw sang mga Santos o kon tidri sa aton tigkalalag tawag Andanda na. So buwas balik kita opisina, balik trabaho sa mga government offices naton diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod
sila man magapabilin nga hugpong, kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansan sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamiyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus, kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidyatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Lunes, pet sa 1 sa bulan sang Nobyembre sining tuig 2021. Kag mayara na lamang kita sang 54 days to go before Christmas. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati no sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube no mga kabombo, hindi lang kita live sa Facebook, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. So maayo lang ini ang mga naga-enjoy sa karon sang ilang long weekend. Bangod nga sarado ang mga sementeryo, kalabanan nagpaliwaliwa gid sa mga bukid, sa mga beach, road trip. So wala gid dira sang malain basta maghalong lang kita mga kabombo. Karon sa ilo kita sa nagapangunang mga balita, 71 ka mga kaso ang nagdugang sa probinsya sang Negros Occidental subong adlaw, samtang 47 naman sa syudad sang Bacolod. Lunsay local cases ang 47 nga nagdugang sa syudad, samtang sa 71 ka mga kaso no sa probinsya, 70 kon 70 diri ang local case kag isa ang locally stranded individual o kon ang LSI. Sa karon mayara sa 1,715 ka mga active cases sa syudad kag 2,526 naman sa Negros Occidental. So, hindi na mandatory no nagpagwa sa karon sa anunsyo ang Department of Transportation nga hindi na mandatory o kuna required ang pagbutang sa mga plastic barriers bala sumugod sa Nobyembre 4. Sa Nobyembre 4 panugutan naman nga magsaka sa 70% ang capacity sa mga pasahero sa mga jeep. Problema naman galing kay base hindi bala ma-implementar no ang social distancing, especially nga sa mga jeep bala. Amo na nagapanawagan ang sentrong samahan ng chopper at operators ng Negros sa nga istrikto nga pag-enforce sa nga LTO kag LGU agud nga mapatuman gihapon ang physical distancing. Samtang nagapadayon sa gihapon ang biyahe sa nga series bus no subong nga nagasaulog sang Tigkalalag. Suno kay Jade Cibalios, ang Media Relations Officer sang Vallecar Transit, alas 4 sang kaagahon pa lang nag-umpisa na ang first trip padulong sa norte kag sa sur nga bahin sang probinsya. Wala gihapon sang pagbago sa biyahe sang series buses sini nga undas apang sa piyang nga bahin mga kabombo no wala pa gihapon ginapahanugutan ang pagtabok nagikan sa Negros Occidental padulong didto sa Oriental and vice versa. Inibangod sa pagduging sang kaso sa tabok nga probinsya sang tinalikdan nga bulan kung sa diin kaangay no sang syudad sang Bacolod, ang Negros Oriental ang gindeklarar man nga alert level 4 sang national government.
wala gid na na wala pa sa gihapon nakaresponde ang National Interagency Task Force sa gipadala nga apelasyon sang alkalde sang syudad sang Bacolod nga ipanubuon kita sa alert level 3. Kay alert level 4 high risk nga daan tinaganubo naman amat-amat ang kaso diri sa syudad sang Bacolod. Bangod no sa mataas nga alert level wala gihapon ginapahanugutan sa pagtabok ang series bus sa duha ka probinsya. Samtang nagpanugyan ang Bureau of Fire Protection Bacolod sa mga pumuluyo sa pagsaulog sang unda sa karon nga mangin vigilante ilabi na sa pagsindi sang mga kandila sa sulod sang Panimalay. Nagpanumdom si Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodeli Gaspi nga sa paghiwat bala sa mga tradisyon bangod abi nga hindi kita makakadto sa mga sementeryo so laban-laban dira na lang magasindi ang mga pumuluyo sang kandila sa ilang mga panimalay so dapat ipahamtang ini sa mga bulutangan balakag sa lugar nga hindi makatugas ang disgrasya. Dapat ang kandila hindi mabutang sa mga bagay bala nga dasig masunog kaangay sang karton, plastik, kag dapat ipahamtang ini sa malayo sa kortina o kon mga tela kag siguraduhon nga hindi ini malabot sa mga kabataan kay masami nga daan na ini ang ginatunaan sang sunog kon hindi mabantayan sang maayo. In kaso nga may magluntad nga sunog sara nga maka-contact sa ilang hotline number sa BFP Bacolod sa 434-5022 o kon sa 434-5023 o kon kung wala ka mo abis ang telepono sara nyo mas lang makontak sa ilang cellphone number sa 0921-3417-002 agod nga gilayon nga marespondihan. Magluwas sa sunog, magalong man kita sa mga kawatan, mga kabombo, especially magpadulong kita sa mga leisure places, abe, kag wala balasang bilin sa aton nga mga puluyan, siguraduhon tagid nga nasiraduhan sang maayo ng aton nga mga balay. Kung din makita magkadto, i-check yaron tagid ako ni hupton tagid. Siguraduhon tagid ang aton nga mga gamit bala. Samtang sa ikanapulo nga kahigayon masakit na naman ini para sa aton nga mga drivers. Isa na naman ka big time price hike ang lauman sa presyo sang gasolina buwas nga adlaw samtang may rollback naman sa presyo sang diesel kag kerosene. Magasaka sang 1 peso and 15 centavos ang presyo sang gasolina samtang magabuhi naman sang 35 centavos ang diesel kaga magabuhin man sa 30 centavos ang presyo sa kerosene. So ini ang take effect buwas nga adlaw Martes Nobyembre 2. Samtang aton man checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa exclusive COVID-19 cemetery didto sa syudad sang Sipalay. Exclusive lang ini sa mga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Checkeron taman ang tuhoy sa isa ka 25 anyos nga lalaki nga nagbuno ng buno bangod sa pagtimalon. Sa initial information may mga nagsakit ni kuno sa iya sa wala natumod nga rason gani nagresback ini kag nang buno. Kung ginesbakan niya kuno ang mga nagsakit sa iya. Samtang sa checkeron taman sa patrol kay Bombo Gracelyn ang tuhoy sa isa bala ka barangay Kagawad nga sospek sa pagpatay sa isa ka tapasero sa syudad sang Himamaylan nagsungka na. Ining suspitsado isa ini siya ka barangay Kagawad 35 anyos kag ang biktima naman ang isa ka 43 anyos nga laborer. So aton checkyaron ang dugang nga detalye tuhoy diri sa patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. So samtang aton pag in-establish ang aton nga koneksyon kaya Bombo Gracelyn Lubaton. So ining suspetsado bala sa sa pagpatay sa tapasero ang ginkilala kaya Esmeraldo Indico Jr. mga kabombo, isa ini siya ka barangay Kagawad sa syudad sang Himamaylan samtang ang biktima naman ang ginkilala kay Danilo Latinga 43 anyos kag isa ka laborer. Ang insidente nagluntad didto sa Sitio Late, Barangay Mahalang sa nasambit nga syudad kung sa diin man nagapuyo ang duha. Santo sa investigasyon sa Himamaylan City Police Station, nagikan sa trabaho ining biktima nga si Latinga samtang hubog. So involvado na naman mga kabombo ining makalubog ng mga ilimnon. So hubog ining si Latinga sa kag may bitbit ining cane cutter o kon ispading sa natuo nga kamot samtang cane bolo o kon tabas naman sa nawala nga kamot.
So ang biktima no, ang ginaligar nga nagmaoy sa lugar kag ginharas kuno sini ang tanan nga iya nga malabyan. So kalakip sa iya nga ginatake amo si Barangay Kagawad Indico no nga gilayo naman nga naghunos sang wala matumod nga kalibre sang armas kag ginluthang ang biktima gintunaan sang kamatayon sini. Santo sa mga nakakita sa insidente masami na nga nagamaoy sa lugar ining biktima no samtang ang Barangay Kagawad amo man ang masami nga nagakomprontar sa iya. So aton karon checkero nang dugang bala nga detalye kung ano pagid ang mas madalom pagid nga impormasyon tuhoy diri kung mayara gid man bala nga daan sang old grudge o kung daan nga hiligot anon ining Barangay Kagawad kag ining sila tingga o kung natabuan lang gid balang natabo or kung self defense lang to ang iya ginhimo sining Kagawad kay may bitbit nga daan nga bolo bala kag ano pagid no cane cutter man sa duha ka kamot ining biktima. O gilayon nga nagpalagyo ining Barangay Kagawad kasunod sang insidente. May reporto si Bombo Gracelyn Lubaton nga nagsungka na ining Barangay Kagawad. So ato ni na karon na checkero no sa patrol kagyara na sa piya ka linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jairi, live kita dari Subong sa Luzuriaga family cemetery. So, Bombo Jairi, so happy All Saints Day, ha? Kag mari kita dari Subong sa tubangan, Bombo Jairi, ang gate mismo, ako sabihin na hamtang man ang anay gobernador, no? Nga si Jose Ruiz Lizarriaga, may-ari din siya nga mausoleum sa sulod. So, sarado gate, no? Tantahan pangapatsyo, kaga amuman diri. So, mamadari, ang tempo, no, diri sa tubangan ko, ang magulubugnaw, kag may mga bitong kita makita. So, kaugyan man mamadari ang tempo, kasi nga adlap. Cerebral All Saints Day. So, kamusta, dira Bombo Grace, ang dapya, sang hangin? Wala ka man sang may nagakabatsyagan dira sa atubang sang patsyo? Kaya naman ko umusari na iyak nakabatsagan samtang nagalakat ko diri sa area. So, naglalagan ako. Ano ang imo na batsyagan, Bombo Grace? Nang nakulbaan ako, kasi siyempre gabi na mo. Pero sige lang, kuturan, kita ang sitwasyon sa sininga. Pagsulapit lang niya sa Burgos Public Cemetery, kag awaman sa Roman Catholic Cemetery, Bombo Jairi. So, dira ka lang sa karon na hamtang. No, ikaw lang da isa, Bombo Grace? Yes, Bombo Jairi ka mag-guess. Ikaw lang da isa? Yes, Bombo Jairi ako lang isa, pero hindi ka lang hindi ka lang maglo, kay may mga motorsiklo, kay mga sinakyan pa, mga naglalabay, dito sa bangan ko. Kay kung aton nga madungduman, kung magalabay, dire ang mga kauturan ta, no? Especially mga taga-Bacolod nun, ara ni nahamtang ang Luzuriaga, Family Cemetery, sa tunga mismo sang dalan, Burgos, kag Lopez Haina, sa sakop na sa Barangay Villamonte, Bombo Jairi. So, pinasahin ni nalulog niyan. Kaga sa karon Bombo Grace no, bangod nga sining pandemic bala sirado inang semeteryo ako na cemetery so sang tinalikdan niya do na anad kita bala nga magpadulong kita sa mga patsyo especially November 1 bala sang gabi madamo Bombo Grace sang mga nagapululaw bala mga magpamilya no. Yes, Bombo Jairi, sang mga tinalikdan ng mga tuig ang mga patsyo ta hindi magkikaladukan mo dahil kung gabi especially kung also state kaya nag-picnic kasi nakaganyan noon sa patso. Pero sa kong, ako yung mag-edang kaadlok kaya ito magkawala no? Wala sa tao. Kaya posibleng nga damo sa mga kalag na nagalagaw. So, ang mga mamadari ito hadlok lang. Pero kay ang patente ang pagtuo mo, ang nagapapakol sa imo, hindi ka pagkabatsag sang hadlok. Correct, Bombo Grace, no? Bombo Grace, sino nangara sa likod mo? Yes, Muzara ka mag-guess. Sino nangara sa likod mo? Pate, Bombo Grace. Hambal sa aton mga kabombo, dari keep safe kada ko no sa Burgos, kon sa Luzuriaga Public Cemetery. Yes, puti pa ko Muzara, all white, kasubong. So, kita yung white lady, yung may face mask na pula or maroon. Amo gani, no? So, kadamo man dira Bombo Grace sa karon sa nagalinabay, kitaon pa man sa imo likod ang mga motorsiklo, kag mga jeep man nga nagahingagaw sa pagpauli. Meron man din po sa puti nga ito, no?
Lagan sa dalang. So wala dara iya Bombo Grace ang caretaker sa dira nga patio? May caretaker man diri po mo sir, pero subo nga oras sa nakita no kay samtang nagalibot kita gina nagadalagan ako. Yung libot ko ni mo sir, nagkalang. Baho Kita. So wala nang paligid sa kilid. So Bombo Grace, ano to ya ang pinasahi bala no o ko na sementeryo bala dito sa syudad sang Sipalay kung sa din exclusive lang iniya para sa mga COVID-19 patients. Yes, Ang mga fatalities gali sang COVID-19. Yes, gumudayre in line sa aton nga location no subong may kita sing balita para sa mga kauturan bahin no sa isa ka patso lain sa gumudayre nga patso kay ang tanan-tanan nga nalubong diri sa Sipalay ang tanan-tanan nga nalubong diri napatay tungod sa COVID-19. Amo na sa ang tawag nga exclusive COVID-19 cemetery gumudayre. So kung makita dira sa retrato samtang ini sa lumabukid na bala nga area, no? Puro skin na makita ang puno pag malayo ini sa Buenos sa proper sa Sipalay. Mga hindi man gila layo pero maambal pa dala safe ini nga lugar, no? Kay basta gani COVID-19 Buenos kita kadaan niya ga-practice kita sa mga protocol, no? Mga pagsusupapis magkasabisyo sa ari pinaka-ideal kanya lugar nga napili sa gobyerno sa Sipalay na wala sang mga pumuluyo o kung mga balay nga makita diri so layo na sa Buenos sa mga pamalay. So ang ari nga cemetery hindi man din sa siling may pangalan di ba Buenos pero makabig no or makilala man sa mga katawhan nga ano na nga patso iya pa mga COVID-19 patient nga nagkalamatay. So ara na po sa 60 plus no nga mga katawhan nga napatay nga nakalugong dira. Kag ini na design nga daan or na naplanuhan nga daan mo sa naligad pa ni nga tuig no. Oo, at sa subong naplanuhan at mga 2 months po sa doon alakta nagitala ang virus diri sa Negros Occidental ang monita ang pagtukod sa masabit nga patso. So ang Bombo Grace, inang 'di ba nakabutang na sila sa lungon Bombo Grace no so wala gin cremate ang mga lawas ang mga fatalities sa COVID-19 nga mga ginpanglubong dira. Nakabutang na sila sa lungon kag wala nag-undergo sa pag-imbalsamor or pag-imbalsamar balik mo sa dinirekto lang gid sulod sa lungon kag opaya no pag malubong nga gisidayon upon may mabosayre ang pamilya sini para nga matutulan man nila ilang ang mga himata kag ano man sila nag-okay man sila bala no sa istorya nga ang unit kung pwede dire ilubong kay tunod nga ang pataw no posible nga bisan patay na posible pa nga mag-aray or mag pwede lang na siya Bombo Grace makadto-kadtuan dira sa pamilya in kaso be magduaw sila mga minatay inang lugar. Pwede gid Buenos sila makakadto kada according man sa ating interview ni nga si Sir Jonilo at Guptae no nga DRRM officer at the same time executive assistant to the mayor kag ano man IATF operation officer no so sa iya pwede na makadtuan sa pamilya kag pwede man pahimuan lapida kag ba-designan dagi ang palibot sang lungon or lulubngan sang ilang himata. So iyagid ni initiative Bombo Grace no sa local government unit sa Sipalay agod nga at least bala do ma-separate gid no ang mga fatalities bala sa COVID-19. Kag mga linabatan ko sa may ito sa mga public cemeteries, no? Or sa private cemeteries, mayo man nga ginimo nila kay para mapalayo man sa mga virus o sa virus ang ibang pagid nga mga pumuluyo or mga instrumento lapit pala pumusayre sa mga patso. So pumusayre pamatian ta ang pahayag sa DRRM officer nga si Sir Jonilo Bogdan.
na-establish na mo na nga ito nga COVID cemetery. Sa nga ito gid ang last year pa na siya sa nga pagka-start sa nga aton dito bla mga COVID cases sang first gito. After daw mga a month or 2 months nag-prepare na kami daan, sa nga area nga para sa aton nga mga COVID suspect ug mga COVID positive la nga in case kung may ano dala naton sa laya ibutang. Oo. Sa diin na dyan, sir, sa Tipalay, sir? Dito na siya namon gibutang sa barangay Kayhagan nga cemetery. Okay, malapit na siya, sir, sa proper. Medyo layo-layo pa siya kaya daw na bukid pa na siya nga area. Kag daw medyo sulodlon gamay. So more or less guro alin di sa proper guro ga dagan sa guro mga mga 15 kilometers more or less. Okay, ideal mo ginasir no layo dapat sa proper kay COVID. Oo, muna siya nga mon nga sinada ang area nga ginaano namon kay subong ni ang aton manda nga napang lubong na daw gasobra na sa mga 60-70 daw maamo na challenge sa nga aton pag-start sa nga lubong. Kaga after nga malubong da ang pamilya pwede man nila dayon maano ang mga mabutangan nila sang daw may mugid nga daw pansyon lang itsura niya kaga mabutangan man nila sa mga lapida kag sinada. Ito may ngalan na ini nga cemetery? Ina siya nga cemetery, intended lang gid na siya sa sa para sa COVID naton. Okay. So, ang mga pamilya, una-una, wala bang sir nag-complaint nga dira ilubong? Wala man giti prior kami na magano sila gina-explicar man naton sa ila nga kung diin naton ilubong ang ng mga mga himata nila nga mga COVID suspect, mga COVID positive la nga inang kalamatay. Ano sir ang cemetery or patso sa ang mga COVID napatay sa COVID-19? Ano siya sir ang isugaya? Planudo man na siya nga so mula nang aton gano kay wala na saya sa pansyon. So kot lang ta kay wala na sila ma'am na mom. Wala na sila na pangbalsamar daya tanan nga aton nga na pang butang da sa sa sementeryo bla. Ano naman pala tandaan, sir, nga nila sa cemetery para lang na sa COVID-19? Ano po tandaan? Ang inada pag siling nila nga sa aton nga COVID cemetery, balaw na sila dito na naton ginabutang sa barangay Kayhagan. Tapos inang maglubong kami may ara man nga gaupod isa nga ilang ay mata para at least mabalaan man nila kung diin dito nga portion din nga nga buo dito bala. Kaya ang iba na mo sa siling ko pwede man nila mapa-improve ang mga lulubngan nila dito mong. Bombo Grace? Yes, Gumazere. So, ay pa ko din. Nakatian pa ang pahayag sa DRRMO officer sa Sipalay City. So, Gumazere, imagine bala, ang mga nakalubong dito na pataytanan sa COVID-19. Masubra na ko no si Senta, Bombo Grace? Yes, Gumazere. Masubra na ko no si Senta? Kadamo. Pag ang ini na patso o kung nulubngan, malayo kita sa mga pamalay. Kung magtalang ka mo dire. Yung gulpi ka lang makakita sa angon nila mga nulubngan, makulbaan kagit. Especially kung gabi Bombo Grace, no? Pero sa iba naman niya sa may mga himata, balang ginano direti, at least may maskin bala sa COVID-19 nagtaliwan ang ilang minatay, pero may lugar sila gihapon nga makadtuan no kung gusto nila dumdumon bala. Amo na importante man lang mo sa pamilya no nga ang ila sini nga mga himata nga nauna sila kaya napatay tungod sa COVID-19. At least gitagaan sang style nga duta para nga dira ilubong kaga so man bala pa ba sir doon pa sa ila nga amo na may katuan dito sila kag halong lang gid sa mga pamilya nga nagkakatulid dito kay layo na sa sa siyudad mo sir. So makadto kita mo sir sa siyudad sang Sipalay ang shooting incident na tapo, Himamaylan, Bombo Grace? Himamaylan.
Ay, ano sa pagto. So, sa Mamailan, mo, Jaire, at yung ginagakaan statement ang hepe ng Mamailan City Police Station sang update man na tabo nga shooting incident sa Barangay Mahalang. So, Jaire, ang Barangay Kagawad na mismo suspect sa sininga shooting incident ang nagsungka na. No? Kay ato na padumduman na ang Barangay Kagawad ni ining suspect sa pagpatay sa isa tapasero, may yaman lang mamutayring nga pakatuwa, no? Ang nagpalagyo sa natabo ni or natapos ni ang shooting incident. So, mamutayre, ang mga pamilya sang napatay na tapasero ang ginahulat pa kung dayunon nila ang kaso o dayunon o kung hindi ang kaso. Kahit kung dayunon, ang kaso nga maapasakan si suspect amo ni ang homicide. Mamutayre. So, i-refresh no, natabugin siya ni hapon itong oras at matulog or nagtutulog pala ang ining biktima sa balay isang suspetsado nga isa ka barangay Kagawad, Mamutayre, kag nagamaoy sa mismo ugsaran kag sa balay isang suspect. So ang suspect Mamutayre na alarma ini siya kay may dala pang pinangon kag ispading o mga matalong. Ito pasero ini siya mo. Oh? Matalom, so naging sulbaan siguro kan alarma, higing tiro ya ining biktima. So ang biktima i-recall sa lang Danilo Latinga, nag-edad sa 43 anyos, kag nakatapasero, no? Kag ang suspect mo si Esmeraldo Indico Jr. So nag-edad niya siya sa 35 anyos, kag amo na barangay Kagawad sa barangay Mahalang. So ang barangay Kagawad na kita sa background niya, wala man siya sang negative record at barangay Kagawad. Well, in fact, ang ining biktima, Fermin Gamaoy, nga pakaduaya, ginasawayan ni Tesli. No, kay kung wala nang ginapang-away kung kag isang mga ginakapitan niya ni kung mahubog siya. So, una na nakontra ni isang biktima ang suspect kay nga ako yung sa kadamo gid ng isang tao dira nga nagahingo ang bisang hindi amo sa ginito niya ang ginasaway. Siyempre, pakaduwa mo concern ka sa iya. Kag isa pa, barangay Kagawad siya, so may yara siya balabang bugre sang right man nga magsaway no sa mga pumuluyo dira nga naga sinabad. Yes, Mamutayre. So ang natabo kumbaga self-defense naman lang. No, kay padulong dito, nagakarakas sa Mamutayre nga manglabo or mangmatay siguro, no? Pero wala man sila bumbugre sang old grudge nga duha? Wala man, Mamutayre, according kay Sir Vargas, no, ang hepe sang Highland City Police Station, Romeo Vargas, wala man sang old grudge, no? Amo lang gid ang biktima, Pirmi Gamaoy, kag Pirmi Manhubog, so Pirmi sila saway sang iyang pakadua nga mismo barangay Kagawad sa ilang barangay. So, ang ginustar sang aton nga suspect, no, ang suspect sa pagdaluthang sa biktima amo ang 12 gauge shotgun, Mamutayre, nga para sa panginakop man sa suspect. So, Mamutayre, kaya mo ng update, no? Nagsungka na siya kay siguro naglagyo to siya kay tungod man na nakibot man siya ako galingon, no? Nga binutiro ya kay niya nga pakaduha. So, pamatian ta, Mamutayre, ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Natabo ni ma'am, bali kay si Barangay Kagawad Esmeraldo Indico Jr. ginsulong niya sa biktima nga amo si Danilo Latinga, isa ka sugar cane worker. Bali ginsulong isang biktima ang suspect dito sa Ilabalay. May dala ini siya ang biktima nga isa ka tabas na malamang tabas ng dako na nga pinangon nga ginapang utod-utod sa tubo sa kag ispading. So sandito na according sa among investigation nga pinagyat niya ni san away, gintiro siya ni Kagawad. Okay. Ang armas naman lang gamit sa paglutang sa biktima amo
shotgun, 12 gauge shotgun. Sunod sa investigation naman ng mga rason kung nga inaway ni kagawad sa isang biktima kay ining biktima ma'am bali hubog ni siya kag nagaka-create siya sa alarma kag iskandalo dito kag pangita siya sa kontra sa sina timpo kag nagdireksyon ni sa dito sakay kagawad kay before pa man natabuan ay shooting incident ini ang biktima permina ni siya nagamaoy. So every time na magmaoy siya, ginasaway ni siya ni kagawad, kay si kasin man lang siya ni kagawad. So nangatig ini ang biktima kay according sa amon pag-imbestiga nga siya lang kuno permi ang ginano ni kagawad, ginasigisan sa way daw para sa iya malain pa ang pagsaway siya ni kagawad. Ang kagawad ni mo suspect sa shooting incident, ari subong din sa aton sa custodial facility sa Maylan City Police Station. So kaso nga homicide si ni mama namon ni gapile kaya if in case nga magbalik na diriya ang pamilya sa biktima. Isang dugay-dugay na ni sila na barangay kagawad sa barangay Mahalang. Wala man sir na malain nga record ang barangay kagawad. Wala si ma'am, wala ni sa Didi. First time yan yung mga kaso nga nahimo niya ma'am. Karga tapas ma'am, karga tapas. May background siya sir, kaso dira sa inyo na record. Wala man ma'am, pero dito sa barangay, pero may daw ni siya nagapahubog pag nagapangagyat away. So masubo Bombo Grace no kay magpakaisahay pa sila nga duwa galing kay nag self defense man ang bala ining kagawad no kay base kun wala ito ginunahan base siya man ang nalabaan bala sining biktima. Yes, so Jerry, sila nga duha nga magpakaduha man lang no. Amo ni masubo kay sunod napatay gid ang biktima no nga sa man mismo naguna sa pagtuga sang alarm and scandal sa kita sa ilang lugar ko Jerry. So hulton ta lang no kun na magapasaka ganman bala sang kaso ining pamilya sang biktima. Yeah, so dari ato na ko nakikman kung magpasaka ng kaso ang pamilya sang biktima sa nasambit nga barangay Kagawad. So Bombochari makadto pa sa norte naman nga bahin sang Negros Occidental sa siyudad sang Victoria. So isa ka 25 anyos nga lalaki ang nanging suspect no sa pagpangbuno bangod ginresbakan ng isa sa mga nagsakit sa iya no, sa wala matungod nga rason. So mga bayre nagatubo ning paakig o kondumot atumot sa suspect no nga sa according sa ating nga hepe sang Victoria City ang gining suspect na kaaging no Zaire police ang isa ka grupo or din sakit or din kasigo bala sang isa ka grupo kag sa isa ka grupo nga ina dira no ang biktima sa ning pagpangbuno. So ang natabo dito gid Bombo Zaire sa commercial complex sang Victoria City no sa second floor nagpadulong ining biktima nagpakayo sang iya nga cellphone kag ang suspect gali nagasunod ni sa iya so ginpalapitan sa gipamangkot kung ano sining iya ngalan no kag gulpi lang naglakat naman lang ang suspect kag nagbalik gumutay rin nila nga botelya sang beer so ginagpusan niya ang biktima kag wala pa gid na kontento in puno ya ini kagunting nga natago man sa iya nga hawak. So, mga 8 inches, Bombo Zaire, ang kalabaong sang gunting, bakalapa. So, ang aton nga, ang biktima, no, nang gidala sa hospital nila sa Victoria, nag later on, transfer sa isang hospital sa siyudad sang Bacolod. So, Bombo Zaire, ang biktima, according sa hepe sa Victoria City Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang may record man sa ila, no, alarm and scandal, kag wala sang rason no ang ining mga grupo sang biktima Bombo Zaire ang nagahimo pala sang tracing nga ginatawag. So sa mga nabiktima nila muning suspect man na nagayda sa 25 anyos kag ang suspect subong ara naman sa pagsiya sang mga kapulisan Bombo Zaire no
kag ang biktima ang nagapayo naman so malayo naman sa Buenos Aires sa ginatawag nga Patalagman kay naka-add mo siya sa pilas sa liog ya kag sa iya nga arm, no? So Buenos Aires pamatian naton ang pahayag ng hepe regarding sa stabbing incident dito sa Victoria City nga si Police Lieutenant Colonel Eduardo Portu. At ang biktima natin, nagpapagawa to ng kanyang cellphone. Kapag-control ng ating Victoria's Commercial Complex. Opo. May konti dumating itong suspect natin. Tinanong yung pangalan niya. At tapos nung malaman yung pangalan ng ating biktima, umalis. Then bumalik, may dala na siyang ng botelya ng beer. At inano niya, yung pinalo niya using yung ating bottle of beer. Pero nasagang ng ating biktima, may balon pa pala ito na gunting sa bewang niya. So sinaksak niya yung biktima natin. Natinamaan sa right arm at saka yung isa yung stab wounds sa niya is lacerated wound lang sa sa kanyang kanang braso, pero yung stab wounds niya sa right neck. Dun sa mga natanong natin ng mga tao, okay naman daw to. Kaso ito yata ay parang binugbog yata ng grupo ng biktima. Na binugbog nila tong ating suspect. So siguro nagtanim ng sama ng loob. That is why nung nakakita ng siyempo, nakakita ng opportunity, gibalusan niya tong ating biktima. Yes, previously daw. Away lang ng mga kabataan eh. Siguro mga trip-trip lang nila eh. Siguro wala naman daw ginagawa to. Basta na lang sa walang paglabay sa kanila. Binugbog na lang nila without any... Biktima natin is makukonsider natin na troublemaker to dito sa ilang beses na ito napunta dito sa station. Tapos pinasok natin sa ating shelter shelter para sa mga CICN natin. Ang problema, tumatakas to. Tinatakasan nila. Pero ngayon kasi nasa gustong edad na to eh. Pero previously marami siyang record dito sa atin. Amo na budlay Bombo Grace kung ang mga tripping lang abala nga wala sang rason, no? Yes, Buenos Aires. So, wala ka lang yung mga kabuhi. Mo, tani na, tanom ka na lang sa kamuti. Kung Buenos Aires, uncorrected na ang suspect na sa sininga stabbing incident nga si Jonas Tiso ang at large, no? Hindi sa gali iradakpan. At large pa, kagi na patagay pasubong ang hot pursuit operation. Kag ang biktima na diri nga si Mark Rabino, Buenos Aires, no? Mark Rabino, nag-edad sang 20 anyos, imagine, 20 years old, mo na sang kinagamo, kagamo ni nabalik sa iyang ginahimo. Amo gani nagapay mo nung malang tong tawo kung tani galing kay matripping gid pala especially sa mga upod na bala mga barkada na bala Bombo Grace nga hindi man maayo nga impluwensya. Iya po dali kag po man nga man sila pero kung magpili man ta sang barkada sa Buenos Aires on naman ang makapatag ng sa atin isang maayong influenza bala, no? To hindi kay manghilabot sa isa ka tawo wala man sala. Amo gani. So Bombo Grace, kamusta na dira ang imo sitwasyon? Ang sitwasyon dira sa Luzuriaga Public Cemetery? Ari mo mo no kamatag. Ano may nabatsagan ka man da Bombo Grace halin sa nagsugod kita? Nakagina may nagdagat sa akong subay man la. Kaya sa buong nakabatsag na ko sa kalinang Mumudjari, may may naglabay ding tricycle driver, kag mahinay ang iya pag padulaga sa tricycle, naging kurbaan ako So sa dire, okay man Mumudjari ang tempo sa gihapon, kag masanag dire ang palipot, mali madulom lang gid sa sulod-sulod gid Mumudjari. So kamusta dira yang lakat sang trapiko? Kaya curfew hour na? So
So, ang aton nga mga utod nga nagabiyahe pa, nakamotor kag nakatricycle kag sa lakyan, nagasige pa sa gihapon, no, pa ginabay diri. Pero kung di na madamo-damo, so mo diri nagalamay subong laka na lang kay rinakita sa curfew hour sa alas 10 sa gabi. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Diary. Live kita diri sa Latoyaga Secretary Family or Family Cemetery. Ini si Bombo Grace na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balitang anatipon sang patrol. 15 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sa gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong mano sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kay Ma'am Jovelyn Villa Esther Pedro kag kay Sir Roland Canson. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.